Responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo
Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di buhay na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakakita kami ni Rustico sang bata nga nagabarikutot sa amon sikad. Kag may pilas ini sa kilid sang iya ulo. Tungod nga wala kami sang kwarta nga ipabulong sa iya sa ospital, gindala na lang namon ini sa balay, kag ginbulong sang duga sang balunggay. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nagmuklat ng iya mata. Kag nagapanghulong-hulong siya. Ano ina dire? Nagapamangkot siya kung ano ina dire. Ay, to, balay ini namon sang bana ko, nga si Rustico. Rustico? Oo. Tawga lang ako kay Tasya. Kag ang akon bana, amo si Rustico. Tasya? Rustico? Oo. Nakita ka namon nga nagabarikutot sa amon sikad. Kag may pilas ka. Amo ina nga gindala ka namon diri sa balay, kag ginbulong. Ote, kamusta nang pamatsyag mo? Kag anong natabo sa imo? Nagasakit ang akon ulo. Amo gid ina, kay may pilas ka. Paimnon ko ikaw sang paracetamol para nga makuha ang sakit. Salamat, Ged. Kag nga may pilas ka. Kag sinungalan mo? Ako? Sino gani ngalan ko man? Ay, wala siya makahibalo sa ngalan niya. Wala ko kabalo kung sino ngalan ko.
Wala ako sang naibalang kung sino ako. Sino gani ko man? Sino ako? Kag nga mo ko palang ikaw nakita. Ay, ano ini man? Wala siya makahibalo kung sino siya. Sino ka gani? Nga mo ko palang ikaw nakita. Amo gani, nga nagsiling ako nga nakita ka lang namon sa amon sikad. Nga nakalambot ka didto. Ambot Wala ako makahibalo. Oy, Rustico, makibot kagid sa isugid ko sa imo mo. Ano ina? Ang aton blagin sagop nga bata, may amnesia siya. Ano? Amno nga amnesia? Hindi siya makadumdum kung sino siya. Wala siya gani makahibalo kung sino ngalan niya. Baw na ano na? Base ko nagapapusong-pusong nga na siya? Hindi Makita ko gid sa iya dagway nga wala siya makadumdum kung sino siya. Wala siya gani makahibalo kung sino siya. Kag wala man siya makahibalo kung sino ngalan sa mga ginikanan niya. Wala man siya gani makahibalo kung nga ang nagsakay siya sa aton sikad nga nagaparking sa dalan. Amo bala? Aber, akong masugilanon sa iya? Ako si Rustico, ang bana ni Tasya. Hindi ka kuno makadumdum sa imo nakaligad? Oo. May pilas ka pa sa ulo? Basig intiro ka sa mga pulis kay kawatan ka? Hindi ayhan amuin ang natabo? Ambot? Hindi man ako makadumdum nga nagpangawat ako. Nagpangawat ka gid guro. Amo na nga nakalambot ka diri sa pagpanago. Wala man gani ako makahibalo nga diri ko nagpanago. Kun amo, may ginapanaguan ka gid? Ambot May mga ginikanan ka pa? Ambot gani. Wala ko kabalo. Ay di, paano na lang ni karon? Sano ka makapauli sa inyo? Kay wala ka makahibalo kung may mga ginikanan ka pa o kung wala na? Oo man. Nga hindi ko yung makadumduman. Nga May amnesia ang bata nga nasagop namon. Gani wala kami makahibalo, kundiin siya namon idulong. Bangod wala man ini makakilala sa iya mga ginikanan. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, hindi na lang naton sige pamangkot ang bata kung sino gid ang ngalan niya. Kay nagalibog bang ganing ulo niya? Kasubo sa iya, Ote, ano na lang ang buhato naton sa iya? Ang kuno na lang naton siya nga aton bata Total, wala man kita sang anak. Kung sa bagay, gusto ka. Dako na siya. Pwede na siya makabulig sa aton
sa pagpangita sa mga salsalon kag mga botilya para nga aton ibaligya. Oo, Rustiko. Ano abi sa imo kun hatagan na lang naton sa ngalan ang bata nga ina Rustiko? Ah? Bay, ano abi ang ngalan nga bagay sa iya? Isunod na lang naton ang iyang ngalan sa akon amay nga napatay na. Si Joselito Soldador. Ha? Joselito Soldador? Oo. Amoy na ngalan ni tatay. Si Joselito. Gani ang iya mangin ngalan, amo si Joselito Soldador Jr. Ah. Uy, do sa maayo man ina. Kag piho, nga mapasugod gid ang bata nga ina. May ngalan ka na to. Ha? Anong bot mo slingon, Chay? Ano nga may ngalan na ako? Sano ako makaibalo nga may ngalan na kay daw wala man ko ngalan? Tungod wala kami makahibalo, hatagan ka na lang namon sa ngalan ni Choy Murustiko. Ang imo ngalan, amo si Joselito Soldador Jr. Joselito Soldador Jr.? Oo, amo ina ang ngalan mo subong. O ano, nanamian ka man bala sa ngalan mo? Oo mayo na lang nasan sa wala ko ngalan. Ati, sugod karon, amo na ina ngalan mo ha? Si Joselito Soldador Jr. Nanay Tasya? Din pagi kita manguwas ang botilya kag mga karton? Sa madaso naman ina Mapauli na kita, kay nagutom naman ako. Kag amo ka man, nagutom ka naman Joselito. Oo, nagutom man ko nay. Uy, ara si Tatay Rustiko. Tay! Mapuli na ka. Paeskwelahon ko si Joselito sa madason nga bukas ang klase Ay, budlay na iya. Nga aman haw. Wala siya nga daan sa mga dokumento. Kung saan o siya matao. May kilala ako nga maestro. Kag mapasugot ato siya. Nga i-enroll si Joselito. Silingon ko lang nga nadulaan siya sang dokumento. Kinabahaan kita mo. Ati, ambot sa imo Paeskwelahon ko na siya Bisan paano, maigasto man kita sa iya. Kag hindi lang ina Madamo na siya sang nabulig sa aton. Kadamo na sang nasupot naton nga botilya kag mga karton. Dawsan ulang.
Kadako na nga lalaki kay Joselito. Kagkagwapo sa iya nga pagkatawo. Kagkadako naman sang nabulig niya sa amo ni Rustico. Ginswerte kami sa amo negosyo nga basura. Kagang amon balay sadto. Nga ang dingding, karton lang. Pero subong, kahoy na. Kagang atop, sin na. Kag si Joselito, madali na lang makatapos iya pagtuon. Ay, ambot ah. Daw sa ginaitik ako. Kung tawgo niya ako nga nanay. Apang ay ah. Paano kung makadumdum siya? Sang natabo sa iya sang bata pa siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak
na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, tungod pangapinan ako ni Santi kay Jose, nagdayaw ako sa iya. Tubtob ginhambalan ko si nanay nga kung magdakwa ako, pamanahon ko siya. Matahom ako, apang problema lang among akon buhok. Kagan reklamo ko ini kay nanay, tungod jutay lang nga hangin nagapalid ini kag kulong. Kaginaparan ako sang akon iloy nga mag-shampoo adlaw-adlaw. Sa pagpadayon ko pagid. Buwas, temprana pa ko nga mason. Maligo ko. Lawigon ko ginang pagpaligo Hindi pareho sang una nga.
Pila lang ka minutos. May nahanda na ko nga shampoo. Kagdason, may lotion ko nga ginbakal. Kagdason, madiodoran ko. Nagkuha ko to sa kay manong mo. Makibot kini sila kung makita ako. Kag hindi ko mag-untat sa pagpanglugod kung hindi ako makabatsyag sang kapdi. Ako na bala ini? Nagasuksok na ako sa akon uniform. Kag kahumot na sa akon. Nagpang-perfume pa ko sang perfume ni Manong. Pero, anay ka? Ang akon dughan katapan? Kinahanglan mi nagabukol gid. Anay ka pala? Makuha ko sang panapton nga manipis ha. Huga kumon ko. Kagdason, idasok ko sa akon baby bra. Kinahanglan, may ara gid nga nagabukol. Agud matawag ako nga dalaga na. Ara, may nagabukol na sa akon dughan. Kagbagay man sa akon. Dalaga na gid kuya tulokon niya. Katlia, anak, mamahaw na. Nagahulat ng imo mga uto diri sa imo. Oo, nay. Ara na. Magwa na ko. Ina balang wala nagasako. Inang ladylike balahaw. Oh, Katlia, anak, ikaw na bala ina? Of course, no. Oh. Hala? Katlia, ano ka? Nakamumo ka sa harina? Ang naong mo, kaputi kayo? Samtang ang kabugusan mo nga lawas, maitom. Ay, abi, gusto na ina. Ay, Katlia, tanawa sang maayong dagway mo sa espeho. Lakat na. Oo, aring espeho. Hindi. Natamaan ko pulbos. Nusa nakasukamot ko sa harina. Panason ko kalaway gali. Ari na ako. Wala na sang puti ang nawong ko. Di na mga magulang ko, nay. Ay, naglakat na. Si Abel, ma-report sa munisipyo. Si Conrad, nagkadto sa uma. Kag si tatay mo, nagkadto kay Pariluis. Mangisda kuno sila. Oh, ano pang dahulat mo? Lakat na. Kay base kung malit ka na sa klase mo. Ate, oo, nay, malakat na ko. Kinahanglan, malakat ako. Ngiro sa dalaga na gidbalahaw. Hapiton ko si Santia. Kagpatod nga makibot siya kung makita niya ako. Aras siya maming ho, nagapanilhig. Maayong aga siya maming. Uy, ikaw gali Katlia? Oy, abaw! Katahom-tahom sa imo sa aga nga ini ba? Salamat. Ay, si Santi?
Ay nakalakat na siya. Abi niya kung hindi ka na maghapit kay ti. Tunga sa oras nang nagligad mo. Ah? Ay, wala na siya gali. Oo, kaina pa siya naghalin. Ati ko na mo, malakap na lang kutsaya. Ti sige maghalong ka ha? Hindi. Naghinay-hinay ko sa paglakat. Ginagapahinhin ako. Kagdason, para hindi ako pagbalason kung makita ako ni Santi. Pero palpak naman. Tunga sa oras na siya kuno nga naghalin. Kag may isa ka oras pa ako nga lakton, pakadto sa eskwelahan. Pero kung magdalagan ko, hindi pa ako malate. Madalagan ko Nadismaya gid ako sa mag-abot ako sa ilan ni Santi nga nakalakat na ini. Kagagon nga hindi ako malate pa kadto sa eskwelahan, nagdalaga na lang ako. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, salamat. Nakaabot na man ako sa among classroom. Pero, palaway na sa itsura ko. Tagang akong buhok. Nagtilig pagid pareho sang alambre. Kag pamatsyag ko, nagpilit ang akong lawas tungod sang balhas kag yabok. Pero sige lang masulod na ko sa kwarto bala. Ano ay hanang ihambal ni Santi sa akon kung makita niya ako? Masulod na ako Oh, hala! Sikat Lia, oh! Hala! No, mama, churay, oh! Hala! Nagkinadlaw sila sa ako, no? Kag si Santi ato siya. Doakig siya samtang nagatulog sa akon. Che! Kung makahikay sila sa akon, do ako ng pinakamalaway nga babae sa bangga putulanson ba? Si Santi lang nagatulog sa akon. Nagasulat siya, ho. Mapungko man ko sa bangko ko Pagkadlaw na ni karon si Tricia nga akong tupad, tapong hulon kukit siya. Tigpalanyaghan na. Nakita ko si Santi nga nagtindog. Dalang napsak niya. Dara na butang panyaga niya nga balon. Masunod man ko sa iya. Ba? Diyan siya nagpungko man? Sang una, nahulat niya ako. Agudungan kami sa pagkaon. Uy, ato siya. Nagapungko sa jutay nga lamesa nga ginhimo para dira makaon ng mga estudyante. Mapalapit ko sa iya. Hala, nakulbaan ko. Doakig siya gihapon sa ako na. Bawa, wala gid siya ng panghulat ba? Dala akong balon mo, aw? Kwan, ano kay naligo pa ko mo? Dason, ginsyampuhan ko pang buhok ko. Oo, tanawa bala ho? Hindi na matiga, parehas ang una. Dason, nagpang-lotion pa ko. O galing sa nahibalaan ko nga, naghalin ka na. Nagdalagan ko parang hindi ako malate. Ti, ang akong buhok ng tingkarag Dason, baho na ko balhas. Kanugon nga wala ka makakita. Kung tani, magapahan kagit sa akong Santi mo. Kag hindi lang ina ha.
Proud ako kahapon. Sangin pangapinan mo ako kay Jose. Naluoy gani si nanay sa imo eh. Kibase bala kung nasakit kagit sang maayo ni Jose. Pero ang siling ko nga, ikaw yung nagpatumba kay Jose. Hindi bala, nga do sa hero kasi na. Kag maalaman kuya, bisan pa nga ikaw nagapanguna, pero ti, makasunod ng kugyapon sa top 10. Kinanglan gidi. 20 lang nga daan kita sa atong klase. Makauluya kung hindi ka makasulod sa honor roll. Pagdason, mabuot man ko. Oo. Pero nagpakisumbaganay ka pa sa mga lalaki. Kag isa pa, ang mga classmate naton nga mga babaye, nahadlok si mo. Basi, kung awayon mo sila kung ginaabot ka. Mga lang na sila ya. Pero si nanay mo ya bala sante, nanamian siya bala sa akon. Kabalo ka, wala ko utod nga babaye. Amo na nga nanamian si Simo. Man permi ka nagayom kung katubang siya. Pero ipakita blang imo nga tunay nga ugali. Sumpaon ka niya. Hindi niya matuod ya. Kabuot sang iloy mo ya sa akon ya. Isa pa, duwa lang kita diri nga magkatubo-tubo sa barangay Putulanson. Kay rason, nagapati mga tao diri. Nga kitagid nga duwa mga dayunay sa pila ka adlaw. Anay ka. Daw sa nagalibog ang ulo ko sa ginapangambal mo nga ni Katliya. Sugot na kuya. Bisan, dasan nga tuig pa kita manubiyahanay. Para bala nga hindi makahuluya sa mga classmate naton. Kibase bala kung anong ihambal nila sa aton kung subong kita magnubiyahanay. Pag-graduate naton sa college, Santi, ang maugaling ang aton pagpakasal Hindi! Nagtupa sa ako nawang ang ibuga mga pagkaon. Yak! Aregling panyo ko. Pahire, kay nagnilaptang kanon sa nawong mo. Hindi na. Napahiran ko na sa ngakon kamot. Sorry ha. Ay, imuson ko na lang kinana naton kay tugay-tugay gali. Bel na. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iya sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon sunod sa Bacolod Negros Occidental, bilog nga Pilipinas. Nagaplag na palatunod-tunan ang Bombo News and Views sa afternoon edition. Karon nga daw sa Biyernes petsa 6 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Tatlo na ng kadlaw ang nabilin antes ang 2022 elections. Kakaroon dito kita sa ato sa ring mga headlines. Liquor ban ikapatuban halin sa Domingo tubtob sa Lunes kadungan sang eleksyon. Masobra 12,000 ka mga kapulis magabantay ang seguridad sa eleksyon sa bilog nga Western Visayas. Bacolod City Police Office nagadoble sang effort agud masiguro ang katawhay sa eleksyon sa Lunes. Police Regional Office 6 nagbasalig sang 100% nga suporta sa bago nga pinuno sang Philippine National Police. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod aminado nga dapat magtubo sang maayo ekonomiya agud mabayaran ang 12.68 trillion nga utang sang Pilipinas. Vice Presidential Candidate Rizalito David nagdeklara sang suporta kay Vice President Leni Robredo. Inyo nabatan naton sa ring nga mga headlines kakaroon dito na kita sa detalye sa aton sa ring nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino igapatuman ang liquor ban sa Domingo tubtob sa Lunes. May kangtangan na sa pagpatigayon sa eleksyon sa Mayo 9. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lister Liada, Chief sang Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office. Nagatag na sa instruction si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa tanan nga mga police stations nga bululigan ang pagpatuman sang liquor ban. Suno sa Commission on Elections, ginadumilian ang mga sari-sari stores nga magbaligya sang makalubog nga ilimnon samtang ginadumilian man ang pagbakal. Makigangot man ang maini sa purong barangay agod nga makabulig palapta sa impormasyon sa mapumuluyo nga in effect ang liquor ban. Suno kalyada pagadakpon ang sinuman nga badakpan nga nagabakal o kung nagainom sang alkohol. Kung hindi gid mapunggan ang kagustuhan nga mag-inom suno kalyada, mas mayugid nga magbakal sini antes ang Domingo. According sa aton nga Kumalig Officer no, ginklaro gid ni sa aton mga station commander nga during the period from May 8 to 9 bawal na gid magbaligya. So even ang mga sari-sari store naton gin-advise naton ng mga or gin-direct naton mga station commander nga they have to talk with the sari-sari store sa respective jurisdiction nila.
Si Police Lieutenant Colonel Listel Yada ang Chief sa Operations Management Unit sang BCPO. Masobra 12,000 ka personal sang kapulisan ang maga-secure sang eleksyon sa bilog ng Western Visayas sa Lunes. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, nakapatigayo na sang simultaneous send-off ceremony sa mga police officers nga magabantay sa piniliay. Suno kay Solis, handa na ang PRO 6 sa eleksyon kung sa diin, iga-deploy ang mga pulis sa nakalinlain nga bahin sang Region 6. Nag-report naman ang augmentation force sa area kung sa diin sila ginpadala. Wala naman sang nagpadala sang augmentation force sa Negros Occidental bangod bastante ang pwersa sa probinsya. Ang iba naman nga banwa kag syudad nga may masobra nga police officers ang ginbuhinan kag ginugment sa iban nga bahin sang Western Visayas kaangay sa probinsya sang Iloilo nga ginpadalaan sang nagikan sa Bacolod City Police Office. Ang mga pulis ang magabantay sa polling centers, election monitoring action centers. May mobile security teams kag may gin-deploy man sa city kag municipal electoral board. Kung kinahanglan gid suno kag Solis, may yara man sa quick response teams kag reserve force nga magresponde. Ang pull out sang pulis sa lugar sa diin sila gin-deploy ang magadepende sa paghimo sa eleksyon paraphernalia kung tapos na ang eleksyon. Nagpahanumdum naman si Solis sa mga police officers nga ipabili ng commitment sa trabaho kag himo nini nga may professionalism. We will be deploying more than 12,000 ka-uniform personnel sa Police Regional Office 6 sa different areas across Western Visayas sa mga provinces and cities naton. And kahapon, after sang multi-agency send-off ceremony, nag-report na ang mga augmentation naton sa mga areas kung diin sila gin-augment. Ang kabayan sa payag ni PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pa sa likod doble ang effort sa Bacolod City Police Office sa tato kadlaw antes ang May 9 national kag local elections. Suno kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, pasalamatan sini nga wala sang mga election related incidents nga record sa sudad samtang nagarapit ang piniliay. Suno kay Martir, doble ang effort sa mga kapulisan kag ang gina-implementar ang maximum visibility hindi lamang sa mga establishmento kundi kasubong man sa Maralis. Sunod rin na deploy na sa mga precincts ang iban nga mga personnel kag sa Mayo 7 ga-deploy na ang tanan nga wala sang o kung i-deploy na ang tanan kag wala na sang puniaya. Sunod sa iya ginhungod sini nga 4 ka mga personnel ang na-assign sa isa ka puning precinct agon makabulos-bulos sila boto kag bilin lamang ang o kung ibilin na mga armas sang mga ini. So far so good as the election campaign intensifies, though wala man ta election related violent incidents, no. Hopefully ma-maintain ta na. We are reaching the final stretch, no. Pila na lang kadlaw. So double ang effort, maximum visibility, hindi lang sa mga establishments but of course mga rallies ara kami. Ang kabay sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang ginpasalig sa Police Regional Office 6 ang 100% nga pagsuporta kay Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. nga ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang officer in charge sa Philippine National Police. Ginanunsya ni Department of Interior and Local Government DILG Secretary Eduardo Anyo ang appointment kahapon. Inibangod magadangat na sa retirement age sa Mayo 8 si PNP Chief General Leonardo Carlos. Pathag ni Anyong tuman ka importante ang appointment bangod ini ang matabo sa bisperas sang Mayo 9 nga eleksyon. So kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis tagpamabas ang PRO 6 100% sa mga ini nga suportahan anuman ang mga ipatuman nga programa sang OIC PNP Chief. Ginbasalig sa mga ini nga ang mga mandato ang iga-execute nila gikan sa regional level, panawag sa city kag municipal level. Sa piyak nga bahin, ginapasalamatan man sa PRO 6 ang liderato kag mga hinimuan ni PNP Chief General Leonardo Carlos. Antes mangin OIC PNP Chief, si Danao amo ang Chief of the Directorial Staff kag Deputy Chief for Operations Officer in Charge nga amo ang ikatatlo kag ikaapat nga pinakamataas nga pwesto sa PNP antes sa PNP Chief. Si Danao ang masobra 29 anyos na nga nagserbisyo bilang Law Enforcement Officer sa Pilipinas kung sa diin siya ang nanging Deputy Director sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG, nanging Task Force Commander sa idalom sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs kag naging Chief of Police sa duha
duha ka syudad gikan sa duha ka nagkalain-lain nga rehiyon. Ang ranggo sini bilang Police Lieutenant General ang iya nga naangkon pinaagi man sa kapisan kag pagtrabaho sang maayo. Sa karon hindi pa matumod sang PRO6 kung sano patigayunon ang turnover ceremony kag ila pa nga ginahulat ang pag-anunsyar sang PNP headquarter. Sa pagdulong, ito-visit natin na DTNC, kasabri sa Police Regional Office, will support you 100%. Tanan naman ang mga programa at sinasuportahan and i-execute natin, alin sa regional level, down hasta sa mga municipal level na. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Aminado ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga ginapautang sang mga lender sa gobyerno sa Pilipinas bangod ila nakita nga makasarang ini magbayad sang utang. Apang suno kay Frank Carbon, ang utang sa gobyerno ang dapat nga gamiton sa mga proyekto nga makapatubo sa ekonomiya kaangay sang naga-generate sang trabaho o galing hindi tanan nga proyekto sa gobyerno sa iya ang naga-create sang trabaho. Suno kay Carbon, dapat nga matingala ang mga pumuluyo kun hinali lang nagmanggaranon isa ka opisyal sa gobyerno. Ang utang sa pungsod suno kay Carbon ang mabayaran kun magtubo sang 7.8% ang gross domestic product sa Pilipinas kag kadungan sa maayo nga koleksyon sang buhis. Kung kulang ang nakolekta nga buhis nagakuha o kung magakuha naman ang gobyerno sa iban nga mga sources kaangay sa pagpasaka sa buhis sa mga pumuluyo kag sa mga negosyante. Kung ini magpasaka sa buhis panubuon naman ang government spending agod nga aw kon apang maapektuhan naman ang social services sa gobyerno kaangay sa edukasyon, subsidy kag iban pa. So that's why para nga hindi kita reduce ang aton nga expenditures for social services especially kag mga investments to create more jobs. Dapat ang ekonomiya sa mag-grow by 6 o 7%. So ang makag-grow na ang business group. Ang kabay sa pagpahig ni Chief Executive Officer Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Samtang ginalantaw sang grupo sa mga negosyante sa Bacolod City nga ang mga ginagasto sa karon nga kwarta sa mga pumuluyo kag naga-circulate sa syudad amo ang ginatawag nga election spending. Aminado si Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, nga nakabuligid man bisan paano sa pagsaka sang 20 sa mga negosyante o kon benta sa mga negosyante ang pagdako sang gasto sa mga pumuluyo sa nagikan sa nagduha ka semana. Apang padayon nga ginapanugyan ni Carbon sa national government ang pagbubo sang dugang pa nga mga pondo para sa infrastructure projects kag subsidies samtang wala pa sang ikasarang ang business sector sa pagbatak sang ekonomiya. Pathag sini nga indi tanan nga negosyo nga nagsirado bangod sa COVID-19 pandemic ang nakabalik na samtang halos katunga pa lang sa mga anay trabahante ang impabalik sa mga nakabukas na nga negosyo. Nagapati naman si Carbon nga nakita man ini sa national government ganit tuman man ang pagdagdag sa mga inis ang nagkalain-lain nga mga subsidy, kalakip na ang ginahatag sa mga drivers, low-income households, mangunguma, fisher folks, kag iban pa. Patag sa negosyante nga samtang nagabubo sang kwarta ang gobyerno, magatako man ang consumer spending, gani madamo sa mga engganyo nga magbalik na sa negosyo, kung sa diin sa padayon nga pagsaka sang ilakita, amat-amat man nga mabalik ang mga empleyado. Ang aton gobyerno sa Subong palak-palak man makita nyo tanan na lang subsidies ginahatag anay sa tawo kahit ang mga infrastructure project sige Manila bill kaya muning ga-create ang trabaho kagahatag purchasing power kaya so today ang demand kag purchasing power kanubo pagit that's why gamayng pinta that's why sila anay gagasto. Ang dugang pahayag ni sang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Frank Carbon. Ginalantaw naman sa mga ini sa bulan sang Hunyo o kon Hulyo hindi makabalik sa normal ang sitwasyon ilabi na nga pisara pagrubo sa presyo sang gatong. Hindi naman ini masaligan bago dinali man nga nagsaka pagkasunod nga semana. Karon nga alert level 1 na ang halos tanan nga local government unit sa pungsod amat-amat naman nga nagakadula ang kangawa sa matawo sa pagwa apag nagapabilin nga marubo pa ang purchasing power sang publiko. Bangod sa ni nagapati si Carbon nga dako ang mabulig sa pag-ula sa kwarta sa gobyerno, partikular na ang infrastructure projects nga makahatag sang
manamo nga trabaho kasubong man ang pagpanugot sa mas mapos nga access sa loan sa mga negosyo gikan sa mga bangko nga mas barato ang interest rate. Giyan pa kamay man sining ang mga ginapatigan nga constructions kaangay lamang sa bago nga pasilidad sa Bacolod City College and mga o konsubong man mga relocations, road and bridges kasubong man ang improvement sa mga merkado. Aminado naman si Carbon nga madamo nga proyekto ang nag-uuntat o kung ang nag-untat subong nga campaign period bangod sa election banning. Kanina galaom na ang negosyante nga sa liwat nga pagbuyilog sa mga proyekto matapos ang eleksyon. Ang business sector hindi pa kapalit sang tanan nila nga trabahante. Ban gani way pasla ka abre gin-recognize ang atong national government. That's why notice mo grabe yung subsidy nila. May subsidy sa driver. Low income family may subsidy sila nga tag 500. Ang mga farmers ta may araman sir po sila anay subong nagaula kwarta pang priming bluff para nga pagtiyog ang kwarta para makabinta kami ka mag-encourage kami mag-abre. Ang dugang pahig ni Mr. Frank Carbon, ang CEO sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Samtang impasalig sang college administrator sa Bacolod City College nga focus man sa mga ini ang makahatag edukasyon sa mga wala sang ikasarang nga mag-eskwela agud nga maatagan ng mga ini sang kahigayunan nga magbag-o ang kabuhi. Suno kay Dr. Maria Joana Bayoneta, libre ang pag-eskwela sa BCC bangod ini ang institutionally recognized ang Committee on Higher Education o CONCHED kag na-qualify sa Republic Act 10931 o kanang Free Higher Education Act. Sa karon nga school year 2021-2022, ang BCC ang mayara sang 3,116 nga enrollees apan sa pagdugang sa mga pasilidad. Nagalaom ang college administrator nga madamo na ang enrollees sa masunod nga school year, partikular na sa Sumaag Campus. Plano naman sa mga ini nga i-develop ang Fortune Town Campus kag magpangita sang bago nga lugar nga tukuran sang eskwelahan kag magadugang sang technical vocational training. Plano sa mga ini magbutang sa mga micro-credentials program, magluwas sa mga degree programs bangod mayara sa mga nagapangita sa iban pa nga mga areas. Sa karon ang BCC ang magakoordinar sa City Engineering Office sa syudad sa Bacolod na hanungod sa maintenance sa mga pasilidad kasubong man nga magadugang sang personal nga maga-manage diri. Samtang sa balay nato sa ring nga mabalita, duha ka balay sang barangay Kagawad sa barangay 1 sa Inigaran ang ginsulod sang ginabanta 12 ka barbado nga persona nga nagpakilala nga magapatigan sang bypass operation apang kwarta may kang bypass operation apang may kang tanan ini sa eleksyon o kon kwarta nga may kang tanan sa eleksyon ang ginapangita sa mga biktima. Ang insidente natabo sang Miyerkules sa alas 10 imidya sang gabi ko sa diindungan agin sulod ang balay na Kagawad Marciano Dizon, 54 anyos, kag Kagawad Jose Froilan Yap sa sitio San Manuel, Barangay 1 Inigaran, Negros Occidental. Sa investigasyon sa Inigaran Municipal Police Station, ang mga armado nga mga kalalakian ang lunsay na kabitbit sang short firearms. Santo sa mga residente sa lugar nagpakilala ang masuspetsado nga magabrigan sila sang bypass operation apang wala nagsugid kon sa ano sila nga unit sang law enforcement agency kamahin. Ginkuha naman sang mga suspetsado nga cellphone sa mga bystanders sagod nga hindi sila maka-video kag ginbalik lang sang sila ang naghalin sa lugar. Santo sa investigasyon, nibuloan nga sa pagsampot sa mga armado nga lalaki sa balaya. Sa duha ka kagawad galoon man ang maining gintayaan sa armasutang kag ginpangita ang ginilgar kwarta sa eleksyon. Wala naman sang maini sang nataban o kung wala naman ang maini sa may nataban nga kwarta apang ilagin ko ang 5 ka cellphone sang pamilya ni Kagawad Dizon. Gilayon man ang mga suspetsadong nagsakay sa salakyan kana palagyo sa wala may buloan nga direksyon. Ginalantaw sa Inigaran Municipal Police Station ang pagpangawat ang motibo sa mga suspetsado apang wala man sang mga ini gindula ang may kang tanan sa eleksyon. Labi na nga naghilapit ang Mayo 9. Nagpag-iangot naman ang mga kapulisan sa duha ka mga barangay Kagawad para sa dugang nga impormasyon nga mahimo makatumod sa suspetsado. Santo sa bahin sa Inigaran Municipal Police Station wala man sang nakontra ang duha ka mga kagawad kag wala man sang record nga may nagareklamo sa ila. Sa karon ang kapulisan ang nagatingwa nga makakuha sang CCTV footage sa lugar kon sa mga mahimo ginlabayan sang mga suspetsado. Kag sa katapusan nga balita, gindeklarar ni Vice Presidential Candidate Rizalito David ang iyang suporta sa hindi niya running mate kundi Vice President Leni Robredo. Sa Philippine
Pilipinas Forum 2022 sang Comelec kag sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ginpahayag ni David sa tupad sang iya running mate nga si Dr. Jose Montemayor nga nagapati ini nga ang pagbulig kay Robredo ang isa ka paagi agud nga mapunggan ng pagbalik sang isa ka Marcos sa palasyo sang Malacañang. So kay David, tuyo niya nga hindi kuntani magdaog si Bongbong Marcos kag si Mayor Sara Duterte gani hugot sini nga ginaendorso ang Vice Presidente. Si David ang advocate sang faith-based governance. So diri madamo na nga religious leaders sa bilog nga pungsod ang naghatag na sang suporta kay Robredo. Nagpanawagan man ini sa mga botante nga binagbinagon sang maayo. So sa kay Vice Presidential Candidate Sanday Marcos kag bata nga Duterte ang maathag nga pamahog sa pungsod. Tinalikdan nga semana ginendorso man ni David ang iya karibal nga si Senate President Tito Soto III apang iya gidathag nga hindi ini mag-withdraw sa iya nga kandidatura. Ako naman po ay sa akin for pragmatic reasons dahil ang aking layunin ngayon ay sana wag manalo si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Kaya kung si Leni Robredo ang maaring makatalo sa kanila o sa kanya kay Bongbong Marcos, siya po yung ating tulungan. Yun yung aking personal na pagtingin sa bagay na ito. Kaya po tahasan ko na pong ini-endorso with respect to my katandem na si Dr. Montemayor, na si Leni Robredo po ang ating tulungan upang baka sakali naman ay talunin niya si Bongbong Marcos. Dahil sa akin, ang pagtingin ko kay Bongbong Marcos at kay Sara Duterte, parang pag-uulit lang na nangyari nung nakaraan. At to me, they are parang ano to, no? Yung clear and present danger to this country. So, diretso ko na pong ini-endorso, tulungan natin si Leni Robredo at si Senator Soto sa ikalawang Pangulo. Maraming salamat po, mabuhay po tayong lahat at God bless po sa ating lahat. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Presidential Candidate Rizalito David. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtakop ato na panubalikan nato sa ring mga headlines. Liquor ban, igapatuman na rin sa Domingo tub-tub sa Lunes, kadungan sang eleksyon. Masobra 12,000 ka mga pulis magabantay sa seguridad sang eleksyon sa bilog ng Western Visayas. Bacolod City Police Office, nagadoble sang effort agad masiguro ang katawhay sang eleksyon. Police Regional Office 6, nagpasalig sang 100% nga suporta sa pagbago nga pinuno sa Philippine National Police. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod Aminado nga dapat magtubo sang maayong ekonomiya agud mabayaran ang 12.68 trillion pesos nga utang sang Pilipinas. Vice Presidential Candidate Rizalito David nagdeklara sang suporta kay Vice President Leni Robredo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, 3 na lang kadlaw ang nabilin kag mag-abot na ang Mayo 9, 2022 Election Day sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag standby na kamo sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition report sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Kag padala, isa sa mga kontatag para matisang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, kahilwayan. Gintuga kita sa makaako nga may kahilwayan, nga hindi robot nga dapat manduan, kahilwayan nga magpili sa malain kag maayo, nga wala sa makadikta sa bisan kay sino. Ang masubo nga kamaturan, kay ginaulipon kita sa mga butang, nga hindi kita makadesisyon nga aton lang, nagahulat kita nga sang iban kita ang diktahan. Sinitani nga crucial nga eleksyon, matutuod nga kahilwayan aton gamiton, sa pagpili sa mga lideres sa aton nasyon, gamiton naton sang husto ang aton mga paminsaron, hindi ang aton nga mga balatyagon. Ang aton pangamuyo nga giyahan kita sang aton makaako sa pagpili sa mga nagakadapat nga mga kandidato, agud tadlungon ang tiko nga pang gobyerno. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud
Tang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na kalikad stock, o 58 minutos na kalikad stock na ang alas 5 sa hapon. Sa Bayan Kamot News Center, kayo masodar ko lapas ka maragapaw na mamalita nasyonal, ang Philippine National Police ay anunsar karon nga may 24 ka mabanwa kag 4 ka masunod sa bugos sa pungsod ang ginpaidalom na karon sa Comelec Control, angot niya sa isyosang seguridad. Sa maabot nga Mayo 9 nga national and local election, may ara sa Luzon, sa Mindanao. Kag of course ang Comelec siningadlaw nagpagaman sila desisyon nga nagakilala sang pagkalihitimo sa PDP Laban Wing o PDP Laban Cosi Wing nga bilang amo kuno yang legitimate nga PDP ruling party. Sa administrasyon, 3 kadlaw before sang aton siniyang national and local election. Of course, sa dugang paginato niya kay mga balita pagin sa palibot niya sa pungsod mga kabinan, ang pinapagkikipagbantay makaroon sa Philippine National Police sa mga sitwasyon niya sa palibot sa pungsod. Halos naman kuno preparado na ang tanan sa maabot nga Lunes nga national kag local election. Sa balita natin yung ikan sa Lawaso, mga 3 man patay sa natabo nga stabbing spree. Pagpamuno, dito iya sa may syudad sa Tel Aviv, sa may Israel. 2 ka mga Palestinian ang ginatudlo, ang suspitsado. Sinitabo naman nga pamuno nga nagpatay sa 3 ka mga Israelis. Ang mga balita ang inyong mantay karon tugod sa ato si News Center, sa ato sining Bombo Network News sa mga kabinan. Of course kay ining pag-monitor mo karon sa inyong PPCRB, daw grabing ila sining mga volunteer sa bugos siya nga pungsod mga kabinan nga mga bantay man sa abot nga may 9 nga pinili ay kag of course sa pinapakidaton dugang nga mga balita nasyonal ang Malacanang karon o kanang Department of Health nagpayag nga ini nga mga mga protokol nga dapat ipatuman kag sundon gida sa pag-abot siya sang adlaw sang pinili ay. Number 1 dira ang pag-gamit sa face mask kag of course tabot kun mapatuman tinistik tong itawag nga health protocol. Are News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, araw ng Biyernes, Mayo 6 na 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Comelec inamin na nasa 355 vote counting machines pa rin ang may minor problems. Samantala, hanggang alas 7 ng gabi na voting deadline sa Lunes, maaari pa raw ma-extend ayon naman sa paglilinaw ng Comelec. Ang mga matatanda naman at mga may sintomas si COVID-19 hinimok na huwag nang dumalo sa meeting di avanse ng mga politiko. Samantala, may 500 mga kandidato maaring maharap daw sa perpetual disqualification dahil pa rin sa kabiguang makapaghain ng mga kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Ang tawag dito ay SOSI. 24 na bayan, 4 na syudad, idiniklarang under Comelec control sa May 2022 polls ayon yan sa PNP. Sa good news naman, isa pang malawakang job fair ipatutupad din ng Department of Labor bago matapos ang Duterte administration kasunod ng matagumpay na Labor Day Job Fair ngayong buwan ng Mayo.
Samantala naman sa ating international news, ang Pentagon itinanggi ang aligasyon na tinulungan ng Ukraine na palubugin ang barkong pandigma ng Russia sa Black Sea. Sa sports balita naman, gobyerno ng China sinuspindi na ang Asian Games ngayong taon sa takot pa rin sa pagdala sa pagkalat ng Omicron variant ng COVID-19. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga matagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. 3 araw na lamang bago ang eleksyon, inanunso ng Commission on Elections na humigit kumulang 355 vote counting machines ang mayroon pa ring minor problems. Ngunit nilinaw naman ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang mga makinang ito ay nagkakalaga lamang ng maliit na porsyento ng humigit kumulang 106,000 VCMs na gagamitin yan sa halalan para sa araw ng Lunes. Anya, sa napakadami na nilang na-test, nasa 355 na lang ang medyo may problema ng mga vote counting machines at ito ay napakaliit na porsyento kumpara doon sa bilang ng maayos na mga vote counting machines. Iginit naman ng opisyal na kahit na ang mga VCM ay tila luma at mga ito ay epektibo pa rin at mahusay. Sinabi rin nito na ang mga 100% ng VCM at ang mga balota ay naipamamahagi na sa buong bansa. Samantala naman sa ibang balita, inulit po ng COMELEC na extendable pa rin ang alas 7 ng gabi na deadline ng pagboto sa araw ng halalan. Yan ay sa Maya 9 na. Sinabi ngayon ni COMELEC spokesperson James Jimenez na yung botohan ay mula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi, pero mag-extend daw sila ng basta may nakapila doon sa labas naman ng mga presinto. Dagdag pa nito nga si Director Jimenez, yung mga botante na nakapila para naman sa mga bumoto may 30 metro. Mula naman sa mga polling precincts ay papayagang bumoto pa rin. No, narito ay sinabi ng COMELEC na hindi kailangang magdala po ng mga vaccination cards, itong mga face shields at mga RT-PCR test results, itong mga botante para makaboto sila. Nabanggit pa ng COMELEC na kahit na ang mga hindi nabakunahang botante ay papayagang bumoto sa Mayo 9 na diniin naman na karapatang bumoto ng isang karapatan sa isang konstitusyon para naman sa bawat Pilipino. Samantala sa ibang balita, nagtapos na nga kanina itong Presidential Forum kasama po itong COMELEC lalo na ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at ilang mga presidential balls at ginarin ang mga vice presidential candidates ang sumalang naman sa mga pagtatanong. At narito pa ang ginawang mga assessment ng COMELEC at iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Aminado ang Commission on Elections, Bombo Elmar, Bombo J na namangha sila sa naging performance ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas sa pagdaraos ng presidential at vice presidential interviews. Ito'y sa kabila ng gahol na sa panahon at nagkaroon pa ng ilang aberya sa mga nakalipas na araw. At ayon nga dito kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio, impresibo ang ipinamalas ng mga batikang broadcaster sa pagdaraos ng naturang panayam. Sa halip na milyon-milyon ang magagastos, nakatipid umano ng malaki ang COMELEC lalo na ang mga kandidato sa nationwide airing. At ito naman ay para sa kapakanan ng mga botante upang higit na makilala ang kanilang susuportahang kandidato. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia. Alam niyo, pag pinagsuma-suma total natin ang lahat po magmula doon sa unang mga presidential debate, kahit na naudlot ang town hall debates, alam niyo po, napakaganda, napakaayos pala kapag ganitong klaseng setup ng presidential interview. Lalo pa kapag ang mag-hold ang kapartner mo ay mga magagaling, lalong-lalo na ang ating kapisanan ng mga broadcaster ng mga Pilipinas, sanay na sanay talagang nakita yung galing, hindi lamang noong mga kandidato, nakita at naramdaman natin yung kanilang mga gustong sabihin, kung hindi pati yung mga panelists natin, pagkagagaling sa iba't iba pong radyo at television. So talagang naging maayos. At hindi lamang kasing tapat, kung hindi masasabi natin sa aking palagay mas humigit kung ito ay kukumpara sa isang town hall debate. At ito ho ay for free, Commissioner,
Yun na nga, Sir Bombo Dennis, yan. Alam nyo, yun naman talaga ang nakalagay at konsepto ng ating batas, yun din ang nakalagay at konsepto ng ating COMELEC resolution, na dapat naman talaga ito ay libre, hindi lamang na mapapanood ng ating mga kababayan, kundi libre din para sa mga kandidato. Try to imagine po, Bombo Dennis, diba? Ganyan po kabuti ang ating KBP. Dahil nga sa inaibigay nila yung kanilang tulong sa atin po dito sa Commission Election, nasagip nila kami dito sa ating naging inisyal na problema, isipin niyo po na dapat ito ibabayaran kung tutuusin ng mga kandidato pero libre po na ipamigay sa kanila at ganun nga lang na hindi man nakadalo ang lahat at nakakalungkot. Pero syempre, madami rin naman ang nakadalo at nagpapasalamat din po kami sa kanila. Bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, kaugnay pa rin ng naturang Pilipinas Forum 2022. At Bombo Elmar, Bombo Jane, ang naturang presidential at vice presidential interviews ay sumahim papawid sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines nationwide at ginamit din natin ang ating social media platform para higit pang malawak ang marating sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, pati na ang Bombo mobile app. Samantala, agaw pansin naman Bombo Elmar, Bombo Jane, ang huling araw ng pagharap ng iba pang mga kandidato dito sa Pilipinas Forum, ang tambalang Dr. Jose Montemayor at Resalito David. Sa halip kasi Bombo Elmar, naiindurso ni David ang kanyang katandem o kasamahang kandidato na si Montemayor, ibang presidential bet ang kanyang sinuportahan, partikular na si Vice President Leni Robredo. Bukod dito, hindi na rin niya naikampanya yung kanyang sarili dahil itinulak naman niya ang kandidatura ni Senate President Vicente Tito Soto III na kapareho niya tumatakbo rin sa pagka-vice presidente. Narito ang tinig ni Resalito David. Na isa sa mga maaaring maging kasagutan dito sa ating hinahanap na maging pinuno sa susunod na 6 na taon ay si Leni Robredo. Ako naman po ay sa akin for pragmatic reasons dahil ang aking layunin ngayon ay sana wag manalo si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Kaya kung si Leni Robredo ang maaaring makatalo sa kanila o sa kanya kay Bongbong Marcos, siya po yung ating tulungan. Yun yung aking personal na pagtingin sa bagay na ito. Kaya po, tahasan ko na pong ini-endorso with respect to my katandem na si Dr. Montemayor, na si Leni Robredo po ang ating tulungan upang baka sakali naman ay talunin niya si Bongbong Marcos. Dahil sa akin, ang pagtingin ko kay Bongbong Marcos at kay Sara Duterte, parang pag-uulit lang na nangyari nung nakaraan. At to me, they are parang ano to, no? Yung clear and present danger to this country. So, diretso ko na pong ini-endorso, tulungan natin si Leni Robredo at si Senator Soto sa pagka-ikalawang Pangulo. Bahagi pa yan ng pahayag nitong si Resalito David, Bombo Elmar, na kandidato ito sa pagka-vice presidente at ang dapat na ikinakampanya niya yung kanyang katandem na si Attorney Montemayor, pero ang kanyang ikinakampanya ngayon ay ibang kandidato. Pati yung kanyang kandidatura, hindi na rin niya isinusulong, kundi ibang kandidato na rin para sa pagka-vice presidente ang nais niyang manalo dito sa paparating na eleksyon. Samantala, itong si Montemayor naman ay nagtataka raw kung bakit si BBM ang inendorso ng INC o Iglesia ni Cristo. Gayong mas malapit daw siya sa naturang grupo, lalo't nagtuturo siya doon sa universidad ng nasabing samahan. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Attorney Jose Montemayor Jr. Kung magano, kasi kilala ko yung mga nagsasurvey dyan, hindi naman sila lumalabas eh. So, practically, dinodoktor lang. As a proof, in the last 10 years, or in the last 4 or 3 elections, 4 or 5 elections, wala pa silang sinurvey na tumama except nung panahon ni Herap. So, hindi balance yung survey mo. So, magugulat na lang tayo, ako mananalo. Kasi nga, unang-una, bakit mo ako ilalagay na 0.2 o 0? Kung hindi mo ako sinasama, tingnan yung survey form nila, wala ako sa survey formula. And yet, they will reflect that na sabi na 0 ako. And yet, kumuha kayo ng survey form na nandun ang pangalan ko, wala.
25 million born again na nire-represent ko, wala. Oh, in fact, ang iglesia, hindi naman masasolid ni BBM yan eh. For almost 10 years, professor ako dyan. Oh, siguro, ang nagre-reflect na dyan, 60%. Oh, hindi naman lalam eh. Yan ang bahagi pa ng pahayag ni Dr. at Attorney Jose Montemayor Jr. Kaugnay pa rin ng reaksyon niya doon sa mga survey na naglabasan kung saan hindi raw siya napapabilang sa mga pangalang pinagpipilian dahil doon mismo sa questionnaire hindi siya kasama, habang yung reaksyon din niya doon sa pagkakaendorso sa ibang kandidato dito nga ng samahang INC, sa halip daw na siya habang siya ay nagtuturo sa naturang universidad ng nasabing samahan. Bomboy Elmar? Balikan ko lamang yung nababanggit ni Rizalito David, kumakagat sa pagka-vice presidente. Hindi ba nagalit dyan si Dr. Montemayor na harap-harapan yung kanyang vice presidente, ibang presidente ang ini-endorso, Bombo Dennis? Ano naging reaksyon nitong si Dr. Montemayor, Bombo Dennis? Napangiti na lamang, Bombo Elmar. Oo, napangiti na lamang si Attorney Dr. Jose Montemayor. Pero sabi niya, sa loobin yun ng kanyang katandem. At hindi naman sila ganun kahigpit dito sa bagay na ito. At malaya kahit siya man yung personality nito si Rizalito David. Dahil siya, kandidato din siya, Bombo Elmar. Pero hindi niya inendurso yung kanyang sarili. Sa halip ay ibang kandidato yung kanyang itinutulak, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, kabuang mahigit 756,000 na mga manggagawa o tawag na dito ay mga poll workers ang tinaga para naman i-monitor ang pagsasagawa ng halalan sa Mayo 9. Ito ay ayon naman dito sa DepEd o Department of Education. Sinabi ni DepEd Undersecretary Alin Pascua na nasa 90% ng mahigit kalahating milyon ng kabuang bilang ay mga tauhan mula sa departamento ng DepEd. Sa mga tauhan ng DepEd, sinabi ni Pascua na 300,000 mahigit ang mga electoral boards, 200,000 mahigit naman yung support staff, 30,000 yung mga DepEd supervisor officials at yung mga tawag ng DESO, 87,000 mahigit naman yung DESO support staff at mahigit 1,000 board of canvassers mula sa mga teachers. Yung mga poll watchers o workers, ito ay deputized ng COMELEC. Yun din sinabi ni Pascua, lumikha ang DepEd ng hiwalay na grupo, yung DepEd Election Task Force, upang tugunan na ang mga lalahanin ng mga guro at paaralan sa gitna ng botohan. Sinabi niya ng task force ay hindi kumikilos ng COMELEC kundi ng DepEd. Ang DepEd Election Task Force ay magkakaroon ng 5 grupo sa bawat rehiyon at dibisyon. Magsisimula ang operasyon ito sa Mayo 8 na hanggang Mayo 10 at dagdag pa niya na kung saan nga ay nakaton din dito yung iba pang mga kumpanya kanilang partners at unahin yung mga tauhan ng DepEd na nagtatrabaho para naman sa botohan sa araw ng halalan. Anya, malapit nang magkalob din ang isang ride-hailing firm ng code para naman sa mga tauhan ng DepEd para matamasa din nila yung special naman na serbisyo. Iga naman ang Commission on Elections si COMELEC na masinanay na guro lamang ang hahawak ng vote counting machines o VCMs sa araw yan ng halalan. Ginawa ng kagawaran ng pahayag matapos lumabas ang mga ulat ng ilang tauhan sa Cotabato City ay pinalitan ng mga untrained na guro. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad doon at tinutugunan nila ang nasabing problema. Ang mga handler ng VCM niya ay dapat mayroong certification mula sa Department of Science and Technology o DOST. Pinanindigan pa ng COMELEC kung ano ang nakalagay sa ating guidelines na dapat ay makakapaglingkod lamang ng mga miyembro ng electoral boards ay yung mga na-train sa napakahabang araw. Samantala, sinabi naman ni Garcia na na-reshuffle na ng poll body ang ilan sa kanilang mga field officers sa Bangsamoro dahil sa pangangailangang mag-ayos sa ilang lugar. Sumantala, bago tayo magpatuloy ay may kakapanayam tayo, ilang mga issue lamang at nais nating pagasugutin, ilang araw bago naman ang halalan at ilang usapin na rin na nakakapekto sa ating bansa. Kasama po natin isa pong re-electionist sa pagkasenador. Siya po ay nangunguna sa pagsusulong pa rin ng trabaho para sa bawat Pilipino. May akda ng mahigit 100 mga batas na tulad na lamang ng Department of Migrant Workers Law, yung Doktor para sa Bayan Law. At sabi nga rito, perfect attendance din sa Senado. At nauna ng tinanghal bilang People of the Year sa People Asia Magazine. Tinaguriang test naman, Senator Joel Villanueva, kasama niyo si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Jen. Kumusta po kayo, Senator Joel? Good evening po.
Good evening, magandang hapon po, magandang gabi sa inyo, Bombo Elmar, Bombo Jane at sa lahat ng ating listeners sa Bombo Radio Nationwide. Isang karangalan ng makasama po kayo. Abay, nais namin makuha ang inyong reaksyon dahil sa inendorso po kayo ng Pangulong Duterte at yung mga presidential candidates, yung Bangsamoro, labor groups, yung TechVox schools, pati na yung El Shaddai at Iglesia ni Cristo ha. Interestingly, pati ikaw. Sa tingin nyo, ano po ang nakita nilang lahat para kayo po endorso bilang senador muli ng bayan na mahalal, Senator Joel, sir? Taus-pusong pasasalamat, to God be the glory. Nakakataba po ng puso, nakaka-inspire at nakaka-humble na ma-endorso ng mga personalidad na ito. Ang tanging narinig ko lang po yung common denominator, yung track record ni Senator Joel Villanueva, yung mga kaya pang gawin at higit sa lahat yung kahalagahan ng pagkakaroon ng isang TESDA sa Senado na wala pong ibang gagawin kundi tutukan ang paggawa at paglikha ng trabaho. Kaya muli, taus-pusong pasasalamat sa kanilang lahat. Senator Joel, dilan sa unang termino nyo pa lamang dyan sa Senado ay may mga bilang rito ng mga record sa Senado, may 100 po yung bilang ng mga batas na inyo pong inakda. So, next time around, second time around, ano pong iasahan ng mga butante para sa inyo po, sa kalawang termino, Senator Joel, sir? Well, Bombo Elmar, nung nagsimula tayo, yung maraming imposibleng bagay, naging posible, no? Libreng tuition, tulong trabaho law, OFW department, work from home law, at marami pa pong iba. At kung tayo po ay bibigyan ng pangalawa pang pagkakataon, alam naman ng taong bayan na si TESDA trabaho lang ang trabaho. Kaya for Senator Joel Villanueva, tututukan lang yung paggawa at paglikha ng maraming trabaho, magandang kabuhayan, at syempre mataas na sweldo, kailangan yan ng ating mga kababayan. Ang aking partner with your indulgence, may follow-up yata doon sa ating talakay. Go ahead, Bombo John, your question to Senator Joel. Senator Joel, magandang gabi po sa inyo. Follow-up ko lang yung sinabi mo na 140 na batas ang inyong naipasa. So isa-isahin po natin na Senator Joel, binanggit ninyo TESDA, unahin po natin ang trabaho po. Opo, yung trabaho, Bombo Jane, kung titingnan natin yung records, ngayong araw na ito, lumabas na 2.87 million yung walang trabaho. Nung ipinush ni Senator Joel Villanueva yung National Employment Recovery Strategy, nasa 4 million humahigit ang walang trabaho. Ngayon, araw na ito, 2.8 na lamang. At kung magtutuloy-tuloy po yan, magandang pangitain yan. Kaya ang gusto ni Senator Joel Villanueva, gawing permanente na itong programa ng NERS o yung National Employment Recovery Strategy para taon-taon, tuloy-tuloy, meron tayong milyong-milyong trabaho na nalilikha at nagagawa. Nabanggit nyo rin po, Senator Joel, ang mas mataas na sweldo. Paano ninyo po gagawin ito, TESDA? Opo, kasi yung minimum wage for the past 4 years, hindi gumagalaw, hindi tumataas. Yung presyo ng bilihin, more than 500% na yung tinaas for the past 30 years. Yung sweldo, 155%. So kailangan may mekanismo tayo sa mga regional wage boards na maging sensitive naman, kasi kawawa naman yung mga manggagawa natin. Hindi natin gustong parusahan yung maliliit na negosyante. Kaya ang gusto ni Senator Joel Villanueva, merong tinatawag na wage subsidy. Ayuda sa sweldo ng maliliit na negosyante para sa mga manggagawa natin para maka-cope up sila sa pagtaas ng presyo ng bilihin, sa pagtaas ng presyo ng petrolyo na hindi natin kayang pigilan. So tuwing may krisis, dapat may wage subsidy. Yan ang gustong ilaban ng inyong Senator Joel Villanueva sa susunod na termino. Okay, so dito naman po tayo sa kabuhayan. Ano po ang plano nyo para dito, Senator Joel Villanueva? Una po, tignan natin yung mga nasa informal sector, madami po yan, yung mga self-employed, magsasaka, mangingisda, habal-habal, tricycle driver, online sellers, etc. Sila po ay nangangailangan ng proteksyon at isinusulong ni Senator Joel Villanueva yung Magna Carta for informal economy, Kasi kailangan maproteksyonan natin sila, maayos yung kabuhayan nila, magkaroon din po sila ng access sa mga programa ng ating pamahalaan. Napakahalaga po niyan para bumangon tayo at lumakas ang ating ekonomiya. Speaking of paglakas ng ating ekonomiya, napakahalaga po ng MSMEs, yung Micro, Small, Medium Enterprises. Yan po ay 99.5% ng lahat ng negosyo sa buong Pilipinas. Nandyan po sa sektor na yan. Kaya para kay Senator Joel Villanueva, importante na matulungan yan at ang panukala po ni TESDA magkaroon ng 100 bilyon na ayuda
para sa MSME sector nang sa ganun ho, sila ho'y makarecover, makapag-alikha ng maraming trabaho at higit po sa lahat, gumanda yung kita ng ating mga kababayan na nasa sektor na yan. Nauulitin ko po, 99.5% ng lahat ng negosyo. So yan po yung ating isusulong na tingin natin kailangan at susi para sa pagbangon natin, pagbangon ng ekonomiya natin mula dito sa pandemyang ito. Balik sa akin, Senator Joel, si Bombo Elmar, dahil sa ikaw naman kasi inatupag mo yung trabaho, gusto kong ibalita rin sa inyo, Department of Labor, sabi nila, meron silang second round na pakikayat sa mga tao natin walang trabaho. Kadalan sa naging matagumpay pala itong Mayo 1, itong kanilang pagbibigay sa ating mga manggagawa na walang trabaho. Baka gustong imbitahan sila, yung walang mga trabaho, para sa programa pa ng Department of Labor, Senator Joel, sir. Opo, at tayo ay katuwang ng Dole family sa pagsusulong po niyan. In fact, nandun po tayo nung Mayo 1 sa Pampanga, hindi lamang doon sa pag-launch ng ating nationwide jobs fair, but also in inaugurating the very first OFW hospital in Pampanga. Napakaganda rin ng batas na isinulong ni Tesdaman, yung tulong trabaho law. Ngayon po ay may pondo na 1.5 billion pesos. Tinatarget niyan yung walang trabaho, inaalam bakit walang trabaho, bibigyan ng libreng training, libreng allowance, libreng insurance, transportation, at pagkatapos ng training, may garantisadong trabaho ang naghihintay sa kanila. Kaya napakaganda po that we found on this particular measure at ma-strengthen at ma-empower po natin ito. Senator Joel, yung tulong trabaho na batas, anong payo mo dyan? Saan sila dapat magpunta? Yung ating mga kababayan natin dyan sa naturang batas na yan, Senator Joel? Una po, yung industriya. Yung industriya can avail of this. Isa-subsidize ng gobyerno yung kanilang training para lumawak, lumaki, masuportahan yung industriya. Pangalawa, yung TESDA po ang nag-i-implement niyan. Pwede po tayong pumunta sa mga TESDA offices. At yung industriya, kahit wala pong curriculum ang TESDA, basta ito yung pangangailangan ng industriya, kayang suportahan ng ating TESDA yan. At may pondo po ngayon yan na 1.5 billion. Ngayong taon, 60,000 ang mga scholars na tinatarget po niyan. Aba, tama-tama pala yan. At least nabigyan mo sila ng mga tips, Senator Joel, sa tura namang napakalagang measure na yan na binabanggit. By the way, we're just 3 days away sa E-Day, Election Day. So, saan po kayo boboto niyan? At para malaman din namin at yun sa mga listeners natin, sa mga kababayan mo dyan sa may bahagi ng Bulacan, Senator Joel. Yes, being a true-blooded Bulakenyo, Bombo Elmar, tayo po'y boboto sa Bukawe, Bulacan. At excited na po tayo. Alam nyo, lahat tayo may assignment ngayong May 29 na siguruhin na yung iboboto natin ng mga leader ng ating bayan ay makakatulong sa pag-abot natin ng ating pangarap sa ating sarili, pangarap natin sa ating mahal sa buhay, at higit sa lahat, pangarap natin sa ating mga minamahal na bayang Pilipinas. Nais ko rin malaman, hindi ka ba kinakabahan? Anong feeling? Ikaw, veteran lawmaker ka na, naging congressman sa napakahabang panahon, naging senador. What about this time around itong halalan na ito, Senator Joel? Bombo Elmar, kakaiba dahil independent ka, wala kang makinarya, wala kang partido. Ngunit ginawa natin yung sipag at trabaho na parang wala nang bukas. Nakita ko ho, ako ho yung may pinaka-passionate na volunteer sa lahat ng senatorial candidate. Pagmamalaki ko po sa 4 na sulok ng daigdig. How they work, how they sacrifice, how they really love the cause of creating more jobs in our country at ibangon ng ating minamahal na bansa. Kaya very confident po tayo at nandyan din ho yung maraming surveys at natutuwa tayo yung latest kanina. Praise God po at working very harder, strong to the finish, sir. Wala na po akong tanong, ginagol na po tayo sa oras. Briefly po, mensahe nyo sa ating milyong-milyong Pilipinong magtutungo sa mga presinto sa darating na Mayo 9, Senator Joel Villanueva, sir. Go ahead. Well, uulitin ko po yung sinabi ko, may assignment tayo ang bawat mamamayang Pilipino na may masidhing pagmamahal sa ating Diyos at bayan. Tayo po ay bibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng impact yung ating desisyon sa darating na halalan sa Lunes. At I pray na yung iboboto natin karapat-dapat, iahalal nating leader karapat-dapat, yung makakatulong na maabot at makamtan natin yung ating mga pangarap. Ako po si Senator Joel Villanueva at ang pangarap ko ay ang isang bansa
na kung saan mayaman po sa oportunidad. Mayaman po sa oportunidad, laging may trabaho, laging may magandang trabaho, mataas na sweldo, mataas na kita at magandang kabuhayan. Sana po huwag niyong kalimutan, muli sa Monday, number 61 sa balota. Number 61 sa balota, trabaho ang trabaho, Senator Joel Tesdaman Villanueva. Maraming salamat, magandang gabi. Thank you, Bombo Elmar, Bombo Jane. God bless you all. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Mabuhay din po kayo, Senator Joel Villanueva. Muli ay tumatakbo sa pagka-senador. Sa dagdag pang mga balita sa oras na to, iniulat ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor na si Dr. Ted Herbosa na ang COVID-19 daily rate sa bansa ay nasa ibaba pa rin sa 200 dahil sa magandang vaccination rate laban sa viral disease. Sinabi ni Herbosa na bagamat mayroong ilang mga lugar sa ilalim ng Alert Level 2 at ilang mga lugar na nag-uulat ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19, ang COVID-19 daily rate ng bansa ay mababa pa rin. Nauna nang iniulat ng Department of Health na nasa 15 na fully vaccinated na mga dayuhang biyahero sa Palawan, 13 ang asymptomatic habang 2 pa ay nagsimulang magpakita ng mild symptoms noong April 27 at 28. Dagdag pa ni Herbosa na hindi bababa naman sa 68.3 milyong Pilipino ang nakatanggap na ng kanilang pangalawang doses na 76% ng target na population. Samantala, 72.9 milyong individual naman ang nakatanggap na ng kanilang unang doses na 80% ng target. Samantala, sa iba pa nating mga balita, nasa red alert status na rin sa ngayon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council at ang Office of Civil Defense. Ito may kaugnayan pa rin sa May 9 national and local elections darating na Lunes. Susuportahan ng dalawang ahensya ang Commission Elections sa pagpapatupad ng COVID-proofing na tinatawag sa araw ng halalan na siyang kauna-unahang nasa pandemya ang bansa. Sa inilabas na memorandum ng Task Force Against COVID-19 noong May 2, ang Office of the Civil Defense at lahat ng regional task forces, yung mga tinatawag na disaster risk reduction, yung mga management council sa iba't ibang dating dako ng ating bansa, inaatasan na makipag-coordinate at mag-mobilize ng member agencies para sa pagpapatupad ng minimum public health standards sa mga polling precincts. Ang Office of Civil Defense bilang head ng Task Force Resource and Management and Logistics ay natasan na mag-facilitate at mag-coordinate para sa mga provision ng mga medical supplies at iba pang logistical requirements para naman sa COVID-19 operations. Todo ang pasasalamat naman ni Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Sara Duterte sa mga endorsement na natatanggap lalo na ang Iglesia ni Cristo. Sa statement ng hugpog ng pagbabago ni Mayor Sara, sinabi ng mga ito na labis nila itong ikinagagalak ang suporta ng INC. Tiniyak ng kampo ng alkalde na makakaasa raw ang kanilang mga supporters na gagawin nila ang mga ipinangako kung makaupo na sa pwesto para makatulong sa pagbangon at pagpapalakas sa bansa. Ang Lakas CMD ay naglabas din ng liham pasasalamat sa INC. Samantala, una rito nagtipon ang mga supporters ni Inday Sara at ang unit team kung saan hindi nila inalintana ang mga pag-ulan sa Tagum City Hall grounds bilang bahagi ng huling rally sa Mindanao. Samantala, sa darating na halalan, isa sa may mahalagang papel na kapartner po ng COMELEC, itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ito po yung PPCRB. Liban dito sa mga volunteers, magsasagawa sila ng quick count. Tinong ito kanina ng ating mga kasamahan, katulad ni Bomba Marlina Padiernos. Kumusta dyan, Bomba Marlina? Handang-handa na ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV para sa mismong araw ng eleksyon sa darating na Lunes. Sa pakikipagtulungan nito sa iba't ibang mga sektor ay nakahanda na sila mula sa encoding operations, volunteer management, IT and engineering, production, media, security at general operations para sa darating na Mayo 9. Sa isang media conference na pinangunahan ng PPCRV ay ipinasilip ang arena na gagamitin bilang command center para sa darating na halalan. Dito ay pinakita ni PPCRV Director for Communications Angela Antonio ang blueprint ng nasabing 3 palapag na arena sa loob mismo ng University of Santo Tomas. There will be times that announcing the results of the tally will happen there. Once it's happening there, you actually have a very good vantage point. Mahigpit
Mahigpit ang gagawing pagkapatupad ng seguridad dito kabilang ng implementasyon ng health and safety protocols, pagbabawal sa pagkakalat sa loob ng arena, at pagkasailalim sa antigen testing sa lahat ng mga mamamahayag mula sa iba't ibang network at gayon din ang nasa humigit kumulang 100 mga volunteers na makikiisa dito bilang pag-iingat na rin upang maiwasan na maging sanhi ito ng pagkakahawa-hawa ng COVID-19. If you are going to present to us a certificate saying that you have been antigen tested on May 8th, that is your day 1, right? Okay, that means on your day 7, you should again present a new antigen certificate saying that you are negative. So yun yung ipa-follow nating cycle. No? In fact, to be very clear with you, if you are going to avail of your antigen testing here, which will start on May 9, that is day 1. So in other words, kung nandito ka sa command center for the duration of the 12 days of operations, 2 beses ka mag-antigen test. Samantala, upang matiyak naman ang transparency ng mangyayaring halalan, ay mariing susuriin ng PPCRV ang ika-4 na kopya ng election returns na kanilang matatanggap mula sa Commission on Elections galing sa mahigit 106,000 na mga polling precincts na kanilang nakatakdang bantayan. Patuloy naman itong hinihikayat ang iba pang mga interesadong individual na nagnanais na makiisa bilang PPCRV volunteers. Maaring magtungo lamang sa pinakamalapit na parish sa kanila o bisitahin ang kanilang website na ppcrv.org o ivolunteer.com.ph. Magugunita na noong 2019 midterm elections ay nakapagtala ang PPCRV ng 99.99% na matching rate sa pagitan ng physical election returns at electronically transmitted copies na kanilang natatanggap. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa sa ating sports balita, ang China nag-anunsyo ngayon, kansilado na rin ang kanilang Asian Games ngayong taon dahil sa takot pa rin sa Omicron variant ng COVID-19. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hinimok ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa ang mga may sintomas ng COVID-19, ang mga matatanda at mga taong may sakit na manatili sa bahay sa halip na dumalo sa mga huling campaign rally ng mga kandidato sa araw ng Sabado. Ayon kay Herbosa, mas mabuting makinig na lamang sa radyo o manood sa TV at huwag nang mag-attend sa meeting di avance. Hinihimok ang mga botante na tiyaking up-to-date ang kanilang katayuan sa pagbabakuna o natanggap nila ang kanilang mga booster shot. Ang mga nagpapakita ng mild symptoms ay ididirekta sa mga nakahiwalay na lugar ng butuan at susuriin kaagad pagkatapos bumoto. Ang mga pasyente ng COVID-19 ay hinihimok naman na manatili sa bahay o sa kanilang isolation facility. Sinabi ni Herbosa na sinusubaybayan ng gobyerno ang naiulat na pagtaas ng mga kaso sa ilang lugar na anya ay hindi napanatili. Samantala naman sa ibang balita, yung tinaguriang National Action Plan tungo naman sa endemic, pagkatapos itong pandemya ngayon, ay dapat may pagpatuloy daw sa susunod na administrasyon. May follow pa dito si Bombo Everly Rico. Isa sa mga ibinahaging transition plan ng Pandemic Task Force Against COVID-19 kasabay ng napipintong pagtatapos ng Duterte administration ay ang National Action Plan Phase 5. Ang National Action Plan Phase 5 ay nakapokus sa economic recovery plan ng bansa mula sa pandemya at patungo sa new normal o endemic.
Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, dapat na maipagpatuloy ang nasimulan ng Duterte administration na vaccination program. Kabilang na dito ang pagbili ng mga reformulated vaccines para sa pag-contain ng mga bagong variants at pagbabakuna ng mga pediatric population ng bansa at sa mga edad 5 pababa. Ipinagmalaki din nito ang nagawa ng National Task Force na kinilala ng G20 bilang isang model country ang Pilipinas pagdating sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 kung saan nakamit ng pamahalaan ang 75% ng target population sa loob ng isang taon. Ating National Action Plan Phase 5 ay mostly economic recovery, no? Sapagkat ang dapat ituloy ay yung vaccination ng ating mga kababayan at magkaroon pa rin ng evidence-based na polisiya kung bibili pa tayo ng additional vaccines para doon sa susunod na yung mga reformulated o yung nagko-contain na ng mga mas bagong variant. At saka itutuloy pa rin natin yung pagbakuna sa ating mga kabataan sa pediatric age group at sa mga younger than the 5 na age group. So yan ang mga importanteng gawin. I think ang next transition plan really is how to move towards an endemic surveillance and monitoring nitong mga sakit na to. So magiging siyang parang ELI. Ang minomonitor kasi ng ating epidemiology unit yung ELI or influenza-like illnesses. So yan ay paghahanda sa any influenza outbreak. Masasama na yung simptomas ng COVID-19 dyan sa ELI monitoring or influenza-like illness monitoring. At kung merong outbreak, gagawa natin ng outbreak investigation at contact tracing. Pinawi naman ng National Task Force Against COVID-19 ang pangamba ng publiko hinggil sa pagpapatupad ng panibagong lockdown pagkatapos ng halalan. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, walang dapat na ipangamba ang publiko dahil hindi anya magpapatupad ng lockdown ang Pilipinas gaya ng sitwasyon ngayon sa China. Ani Herbosa, tanging alert level at localized lockdown na lamang ang ipapatupad. Sakali man ayon kay Dr. Herbosa na magpatupad ng alert level 5, halimbawa sa Metro Manila, ilalagay lamang ang mga local government units sa rehiyon na may mataas na incidence ng naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Liban pa rito, dapat pa rin anya na magkaroon ng expanded targeted testing, partikular na sa mga residente sa lugar na inilagay sa localized lockdown. Bukod pa rito, malaki din ang tulong ng mga bakuna para mapigilan na magkaroon muli ng malawakang lockdown dahil napatunayang epektibo ang bakuna laban sa virus. Yung lockdown na ginagawa sa China, hindi na natin gagawin. Ano? Ang sistema natin ngayon ay alert level at localized lockdown. Kahit mag-alert level 5 tayo, hindi naman tayo mag-lockdown ng buong Metro Manila. Ila-lockdown lang natin yung mga lugar na mataas ang incidence ng new cases. So, localized lockdown ang approach natin at testing pa rin, yung expanded targeted testing. Matest ng maraming tao dun sa lugar na localized ang lockdown para ma-isolate kaagad yung mga taong magpa-positive. At marami na rin tayong pamamaraan na iba, nakakagamit tayo ng antigen test pagka nagkaroon tayo ng outbreak ulit. So, hindi dapat mangamba yung ating mga kababayan. Mas naiintindihan na natin itong sakit na to. May bakuna pa, kaya kita naman natin, epektibo talaga yung bakuna. Nakabalik tayo sa alert level 1 na parang normal. May face-to-face classes na, may opisina na, at umaandar ang ating mga public transport. So, kailangan tuloy-tuloy lang. Isuot natin yung ating face mask at kung may simptomas, maglagi lang sa bahay. Huwag nang lumabas. Nagpaalala din si Dr. Herbosa sa mga dadalo sa mga campaign rallies at meeting di abanse na gaganapin sa araw ng Sabado. Kailangan vigilant tayo sa pagsuot ng face mask. Kung tayo ay may simptomas,
Thomas, huwag na tayong mag-attend ng mga meeting de avance. Kung kayo po ay medyo elderly, yung senior citizen na ating mga kababayan at yung may mga comorbidity, ang payo ko, manood na lang kayo sa TV o makinig sa radyo kung sa meeting de avance. Kasi baka ilagay nyo pa ang sarili nyo sa risk, no? So magi tayong risk-free, no? Para hindi tayo ma-hospital or magkaroon ng infection. So very important yun, ano? At saka I'm sure mayroong mga protocol dyan, yung mga nagte-test ng temperature at kung fully vaccinated, mas maganda yun ang status mo pag nag-attend ka nitong mga meeting de avance. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Kumpiyansa naman ang pamunuan ng Philippine National Police na magagampanan ni Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na pamunuan ang kanilang organisasyon matapos siyang itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang officer in charge dahil sa pagretiro sa serbisyo ni outgoing PNP Chief General Leonardo Carlos. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Brigadier General Roderick Agustos Alba, timely ang appointment ni Police Lieutenant General Danao lalo na at malapit na ang halalan. Inihayag ni Alba na anuman ang nasimula ni outgoing PNP Chief General Carlos ay ipagpapatuloy ni Danao bilang officer in charge. Ang pagkakatalaga kay Danao ay bilang OIC capacity dahil sa pagbabawal sa paggalaw sa mga pwesto sa gobyerno habang nasa election period. Kung sino man ang uupo bilang bagong Pangulo ng Bansa ay siya na magtalaga ng permanenteng PNP Chief. Samantala naman, siba natin nga mga balita, good news nga ito para doon sa nangailangan ng trabaho at gusto nang lumipat pa sa mga trabaho, abay, malawakan pang job fair ang nais ipatupad daw ng Department of Labor. At may nakuhang impormasyon dito si Bombo Gerald Olipa. Tiniyak ngayon ng Department of Labor and Employment na tuloy-tuloy itong kanilang pagbibigay ng patrabaho dito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na't nagbalik na on-site itong mga patrabaho. Sinabi ni DOLE Employment and General Administration Cluster Assistant Secretary Dominic Tutay na kasunod na rin ito ng matagumpay na labor job fair noong Mayo 1. Ayon kay Tutay, sa isinagawang job fair noong unang araw ng buwan ng Mayo ay mayroong 153,000 job vacancies ang napunuan ng mga matagumpay na nakapasa sa interview. Kinabibilangan daw ito ng mga trabaho dito sa bansa at sa ibayong dagat. Karamihan po sa mga vacancies po na ini-offer po during May 1 ay nasa manufacturing sector, and then meron din po sa retail trade, meron po sa construction. At saka sa information technology and business process outsourcing. Pagdating namin po yung sa manufacturing sector, lalong-lalo na po doon po sa mga production operators. And then sa retail trade naman po, meron po on sales clerk, sales admin staff. And then pagdating po sa construction, yun po ang ating mga construction workers po. Dahil dito, bago raw bumaba sa pesto si Pangulong Rodrigo Duterte ay magkakaroon ng isa pang malawakang job fair sa Hulyo 12 kasabay ng Independence Day. Anya, dahil mayroon pang mga bakanteng trabaho sa isinagawang job fair ay i-offer ulit nila ito sa mga job seekers sa buwan ng Hunyo. Tuloy-tuloy naman po yung tinatawag na Employment Facilitation Program. This is year-round, kaya lang po kapag mga big events na po kagaya ng May 1, ang susunod po natin ay yung Independence Day naman po, which is on June 12. Meron din po tayong malawakan na job fair. So yung iba pong mga vacancies po na hindi po natin na-fill upan ng May 1, i-offer po natin ito sa June 12. Pero wag pong mag-alala ang ating mga kababayan, pwede po kayong lumapit sa pinakamalapit na Public Employment Service Office po or PESO, kung saan ang mga vacancies po ay nakatala din po sa kanila. At pwede rin po ninyong bisitahin yung website po ng Bureau of Local Employment. Naniniwala rin si Tutay na malaking bagay ang pagsasagawa nila ng face-to-face job fair matapos ang 2 taon dahil malaking tulong din ito sa pagpapanumbalik at pagbangon ng ating ekonomiya.
Makakatulong din ito para mapababa pa ang unemployment rate dito pa rin sa Pilipinas. Opo, kaninang umaga po nilabas na po ng Philippine Statistics Authority yung resulta po ng March Labor Force Survey, and we are happy that for the first time after the pandemic ay bumaba na po ng husto ang ating unemployment rate at 5.8%. Iyan po ay katumbas ng mga 2.87 million unemployed Filipinos. Kung tutuusin po, ito po ay malapit-lapit pero medyo malayo pang konti doon sa pre-pandemic level po natin na 5.1% unemployment rate. So kailangan po ay tuloy-tuloy lang yung mga programa po natin ng pamahalaan, at sinasabi po natin na ang pagbangon naman po ng ating ekonomiya at ng ating employment situation ay a whole of government approach. So ibig sabihin po lahat ng ahensya ng pamahalaan under the current administration ay tuloy-tuloy lamang po, pero katuwang po natin dyan, syempre ang ating employers group na nagbibigay naman po talaga at naglilikha ng trabaho para sa ating mga kababayan, at syempre yung atin pong labor sector na lagi po natin kinukonsulta para po mabigyan din po natin sila ng disente at maayos na trabaho. Tuloy-tuloy din umano ang ibinibigay nilang livelihood program sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nawalan ng trabaho noong panahon ng pandemic. Opo, tuloy-tuloy po yung pamimigay po natin ng livelihood assistance sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga informal sector workers po natin. Gayon din po yung emergency employment program under TUPAD ay tuloy-tuloy po ito. Ang tinututukan natin ngayon ay yung pagbubukas huli ng ating OFW hospital dito po sa San Fernando, Pampanga. Sa ngayon po, after po na ma-inspect ito ng ating Pangulo noong May 1, open na po at nag-ooperate na po yung hospital as a polyclinic. Ito po ay outpatient muna at hindi pa po kumpleto yung ating services. Subalit ang gusto po ng ating kalihim ay mabuksan po ito for the inpatient po natin bago man lamang po magtapos ang kasalukuyang administrasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Humigit kumulang 500 na kandidato ang maaring maharap sa perpetual disqualification mula sa paghahawak sa anumang pampublikong tungkulin dahil sa hindi pagdideklara ng kailang mga gasto sa kampanya sa mga nakaraang halalan. Sinabi ni Commission on Elections Commissioner George Garcia na mga kandidatong ito na tumatakbo sa iba't ibang posisyon ay hindi nagsumite ng kanilang statements of contribution and expenses sa 2016 at 2019 polls. Ayon pa sa Synchronized Elections Law ng bansa, ang mga SOSI non-fillers ay pagmumultahin yan at sasailalim sa perpetual disqualification mula sa paghahawak ng anumang pampublikong tungkulin. Noong 2017, pinasiyaan din ng Korte Suprema na mga kandidatong tumatakbo para sa isang elective post na nabigong maghain ng 2 beses sa kanilang campaign expenses report sa loob ng 30 araw mula sa araw ng halalan ay palaging disqualified na humawak ng pampublikong tungkulin. Ang Section 14 ng Republic Act 7166 ay nag-aatas yan sa bawat kandidato at partidong pampolitika na maghain sa COMELEC ng buo, totoo at naka-itemized na mga SOSI sa loob ng 30 araw pagkatapos yan ng araw ng halalan. Sa ilalim ng batas, walang taong nahalal sa limang pampublikong tanggapan ang dapat pumasok sa matungkulin ng kanyang katungkulan hanggang sa maihain niya ang kanyang SOSI. Sakaling manalo ang sinumang maling kandidato sa halalan sa Mayo 9, susundan sila ng poll body. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report doon sa napakaraming mga bayan na numagit 20 ito at 4 na mga syudad na nasa ilalim po ng COMELEC under control o COMELEC control at nalalapit ng halalan. May mga detalye pa rito si Bombo Annalise Soberano. Nasa 20 the 24 bayan, 4 na syudad ang idineklarang under COMELEC control May 2022 national and local elections
dahil sa security concern. Ito ang kinumpirma ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang mga nasabing bayan at syudad ang siyang kapakatutukan ng PNP, AFP at Philippine Coast Guard. Ito din ang naging focus ng kanilang deployment para masiguro na walang maging maayos, mapayapa ang halalan sa Lunes. Ang mga nasabing lugar na isinailalim sa under COMELEC control ay ang mga sumusunod: ang probinsya ng Misamis Occidental, ang probinsya ng Abra, partikular ang bayan ng Pilar. Sa Maguindanao naman, ang mga bayan ng Buluan, Dato Odin Sinsuat, Dato Piang, Magunda Dato, Pandag, Sultan Kudarat. Sa Lanao del Sur naman, ang Marawi City, Maging, Tubaran at Malabang. As of May 4, 2022 naman, ang PNP ay may na 14 na validated election-related violence incidents na naitala. Mas mababa ito kumpara sa mga nakaraang halalan noong 2016 at 2019. Umaasa si Colonel Fajardo na hindi na madadagdagan ang mga naitalang election-related violence incidents. Ayon naman kay PNP Directorate for Operations, Major General Val de Leon, deployed na ngayon ang lahat ng kanilang mga personnel, lalo na doon sa mga areas na under COMELEC control at mga tinaguriang areas of concern. Bukod sa mga personnel, deployed na rin ang mga kagamitan ng PNP na gagamitin ng mga pulis. Simula noong Miyerkules, nasa full alert status na ang pambansang pulisya. Pakinggan natin si Police Major General Val de Leon, ang Directorate for Operations ng PNP. Yes, Bomboan. To be exact, Okay. our fellow Filipino people will participate in a very meaningful democratic process and elect the future leaders of our country. Their safety, as well as the sanctity of the voters, rest squarely on our shoulders. Thus, it is a privilege to stand before all of you, the Joint Security Forces, the men and women in uniform, who will ensure the peaceful, orderly, secure conduct of the 2022 national and local elections. Siniguro naman ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan, kanilang tutugunan ang kahilingan ng Department of Education, lalo na ang pagtaas ng honorarium ng mga guro at maging ang dagdag na mga benepisyo sa mga guro na magsisilbi ngayong halalan. Mayroon na rin contingency plan ang COMELEC at PNP para doon sa mga guro na aatras magsilbi bilang electoral board sa mga lugar na under COMELEC control at mga tinaguriang areas of concern. Pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. Sir. Yes, these recommendations from the Department of Education will be promptly acted upon. Alam niyo, ang COMELEC is a collegial body, so we will submit these recommendations to the Commission in Bank for appropriate action. Opo, maraming mga na-file na petition sa mga divisions ng COMELEC at ito ay nire-review na ng mga divisions. Then later on, yung decisions ng division ay pwedeng maging subject ng motion for reconsideration. Yan si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Itinanggi ng Pentagon ng reports na nagbibigay ito ng specific targeting information sa Ukraine para lumubog ang isang barkong pandigma ng Russia sa Black Sea. Ayon kay Pentagon Press Secretary John Kirby, hindi sila nagbigay sa Ukraine ng particular na information sa pag-target para sa Moskva.
Hindi sila kasali sa desisyon ng mga Ukrainian na hampasin ang barko o sa operasyon na kanilang ginawa. Wala silang paunang kalaman sa layunin ng Ukraine na i-target ang nasabing barko. Magugunitang inangkin ng Ukraine na kanilang pinalubog ang barko ng 2 Neptune anti-ship missiles noong kalagitnaan ng Abril. Lumubog ang barko habang hinahatak ito pabalik sa daungan para ayusin. Sinabi naman ng Russia na ang pinsala sa barko ay resulta yan ng detonation ng mga bala. Samantala, kinumpirma naman ng Germany na nagpapadala ito ng 7 howitzers sa Ukraine. Ito ang sinabi ni German Defense Minister Christine Lambrecht na 7 Panzerhaubitze 2000 howitzers ang ipinadala nila sa Ukraine. Ang Panzerhaubitze 2000 ay kabilang sa pinakamalakas na armas ng artillery sa inventaryo ng Bundeswehr at maaring tumama sa mga target sa layong 40 kilometers o 25 miles. Sinabi naman ng German military na mag-aalok sila ng training sa paggamit ng howitzers. Magugunitang nakaharap si Chancellor Olaf Scholz sa dumaraming kritisismo sa hindi sapat na ginagawa ng Germany para tulungan ang Ukraine sa gitna ng pananalakay ng Russia. Bombo Sports News. Inanunsyo ngayong hapon lamang ng China at ng Olympic Council of Asia ang pagpapaliban na rin ng Asian Games ngayong taon. Ng hakbang ng mga organizers sa China ay sa gitna na rin ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nahahawa sa Omicron variant ng COVID-19. Ang Asian Games ay gagawin sana sa Hangzhou, China mula September 10 hanggang September 25 ng taong kasalukuyan. At kung maalala rin, ito lamang nakalipas ng buwan ng Pebrero ay nagkaroon din ng Winter Olympics. Ang sentro ng mga games ng Hangzhou ay may layong 200 kilometers mula naman sa kanilang biggest city na Shanghai, kung saan doon naman ipinatupad ang matindi at malawakang lockdowns ng ilang linggo. Sa ngayon, wala pang pahayag ang mga organizers kung anong petsa ililipat naman ang Asian Games. Kung maalala rin, ang Southeast Asian Games naman ay simula na next week doon naman nagaganapin sa Vietnam. Samantala, ang Philippine Karate Team puspusan rin ang pag-insayo para naman sa Southeast Asian Games at may nakong impormasyon dito ang Star FM Dagupan. Puspusan na ang training ng Philippine Karate Team ilang araw bago ang inaamangan na 31st Southeast Asian Games na gaganapin sa Hanoi, Vietnam. Sa eksklusibong panayam kay World Karate Federation Under 21, World Rank Top 6 at isa sa kakatawan sa bansa sa kata category na si Joko Vasquez. Sinabi nito na nasa huling phase na sila ng kanilang training kung saan mas mahirap at mas intensive na ang kanilang ginagawa. Po, sobrang higpit po talaga ng training, talagang intensive training, parang katulad po ngayon kung sa amin po kata rounds po. Meron po kaming 5 minutes interval na kunyari, ito po, magkakata na rin po yung mga teammates ko po. Then after ng isang performance, another 5 minutes recovery lang po, then perform po ulit. Si World Karate Federation Under 21 World Rank Top 6 Joko Vasquez. Dagdag pa nito na nag-e-ensayo sila ng mabuti para masigurong handa, makapagbigay ng maayos na performance at makapag-uwi ng karangalan para sa Pilipinas mula sa kompetisyon. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya lamang ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ngayong hapon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 33 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos at Singaporean dollar 37 pesos and 82 centavos. Ang euro 55 pesos and 17 centavos. Saudi Riyal 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease,
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Ayong gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Biyernes, sa 6 sa bulan sa Mayo, 2022. Sa ato sa ring nga pagpalagad paglop dayta karon nga gabi may kopod na sa gyapon o may kopod sa gyapon ninyo sa nangalagad si Bombo Ponce Espino. Tug kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakamadragkuan nga mga balita sa patag sa Lampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers ang mag-atagman sa pinakamadragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report na nagkaroon na po assign sa resitag sa Camera of Responsibility. Antes ang tanan pagtamito sa ato sa ring nga mga kautuan mataga permatita abroad, mga pinanggatanga managrense kag mabakulod noon. Hanggang dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na kanagapmati sa aton pinagi sa Facebook, no, sa YouTube. Facebook kag YouTube yung makabanan, no, digital platform. No, so pinagi sa aton sa official account yung makabanan ang Bombo Radio Bacolod. No, so welcome na sa pagparagad sa pagbiyernes ning edisyon sang Zona Libre. O sa aton sa ring nga makautan the same time sa aton nga mga kabombo. O tatlong tulog na lang or tatlo na lang kaadlaw ang nabilin kag election day na. Magakinit anay kita makabanan sa palabuton nga Lunes sa paghusga, no, sa mangin sakdagon o kung sa pagasakdagon, no, sang aton nga mga botante pumuli og Pilipinon kabugusan, no, nga 600 o kon 65 million, no, 65 million nga makabanan ka mga botante sa bilog siring pungsod Pilipinas. No,
ang pagkapregan niya makabanan sa paghusga sa maabot nga adlaw sang Lunes. Kada siglang sa matsimpo na to, no? Pagka Martes, ti amo naman ni ang kuana, no? Amo na ning pagsilingtang ti medyo pa makapawayway na ta. Kay ti sa prabuton nga Martes or sa gabi parang gani sang Lunes, no? Mabalaan ta na o kung sino na dira ang mga nagdalaog naton sini nga makotoran bauti katahom, no? So amo niya full automation kata Japon bot silingon computerized. O pagboto nimo iya makabanan, no? Igulo ina sa VCE machine, no? Kag i-print ang imo sini nga ginboto. O ipa-counter check sa imo and then ti kon may sala o kon may kasala bala ina o kon eksakto. O pagka alas 7 pagbukas iya makabanan sang kwan, no? Pagbukas sang aton sining mga presento. O kag pag sarado mga alas 7 sa gabi, dasig la na. Naga inarak-arak la na. No? So mas marasig subong ang resulta sang eleksyon. Ikumparar mo sa mano-mano, no? Binulan pa kag makaproklamar. Ang National Board of Canvassers sa mga nagdalaog sa bahin sa National Post, lakip na presidente, vice presidente, 12 ka mga senador kag mga party list representatives. Sige no? So 8 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. At sa aton sa ring pagpangalagad subong ginaistoryahan, no? Ang ining mga endorsement. Ang endorsement sa Iglesia ni Cristo, kaya makasaling ko guro ang gamater na siguro kung may endorse ang nga presidente. Ka vice presidente subong man mga senador kay ti imagine abansin na nila mo, no? Bilog nga pungsod Pilipinas. No, so di nagagwa karon, no, daw ginahimo nilang talaksan niya ang Iglesia ni Cristo. Ang kung sinong endorse no siya nang maganaog. Pero di sa local may ginapang endorse pero ti ambot kon anong porsyento sang kadakong porsyento sa winnability ni nila. No, mas damo pang Iglesia ni Cristo sa local sa mga botante nga Katoliko. Ano muna, no, ang ginasiling naton iya diri sa aton nga mga kabombo, no, ti pero na sa Bacolod, ang persam lang siguro dara sa 10,000. O dutod makabulig-bulig ti abansi mo na pangitaon mo pa ng 10,000. Pero pamangkot ti sa suma total, ti basi kulumpiga man lang tawon ta na. No, so ano gidahian marangatan sang sining aton iya makabarang eleksyon sa palabuton nga adlaw sang Lunes. No, kay way na gamater kun diri sa local, no? So kung national ti okay, ti kabukusan ti pila o member sa Iglesia ni Cristo, may 7 million sila. So pagkitaon pa ng 7 million sa mga senador, sa presidente, sa pagka-vice presidente, kaya endorso nila. Ti syempre daw mas okay na sa imo. Pero sa mga lokal, pero na, ti may nagapadayaw man ganit da sa Quinto Distrito, no, nga gin-endorse pa sa kuno sa Iglesia ni Cristo, pamangkot pila ang membro sa Iglesia ni Cristo damo pas mga Katoliko. Kay si Congresswoman Marilo Lisaca, gin-endorse sa Iglesia ni Cristo, ti perteng pagpasalamat niya kuno, o ti pamangkot pila gid kalibo ang butante dira. Yung ma-decide niya hindi man Iglesia ni Cristo kundi ang mga Katoliko man. Ang mga Katoliko man yung may pinakabadamo, no? So dari mga kabanan nga miyembro kundi boto. Sa eleksyon mo na silingta na hambalon tamaga sa hindi, kwarta-kwarta malang ni. No, ang iban diri mga kabanan ti nagakuan man, no? Siling iya kag perigayon ako nagahambal nga sa ti kuay ka kwarta paymuyong ka kuno sa igad at insakto man no? Kung lantawon naton may punto man, no? So diri makabanan ang ining nasabit iya makabanan, no, nga mga komento sa pila man naton sa mga kauturan. 10 minutos sa nakalagad sa takda kalas 7 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Ano ato labing talopang doon pinakamadaлагkuan ta nga mga balita sa aton nga top stories of the day, madalagkuan sa ring nga mga balita lokal. Si Bombo Ansindo Sorilla may report karon yung makabanang interview sa aton sa ring City Administrator sa sudad ya sa Bacolod, no? City Administrator Attorney Joseph Edward Quanzing. Ini makabanan sa bahin sang sining
patigayon no sang sining paghitso na sang aton nga sangguniang panglungsod or sangguniang hall no session hall sang sanggunian no dira namtang sa bahin sa Bacolod Government Center ang ready na nga pagagamiton bilang venue sang Board of Canvassers sa mga resulta sang mga nagdalaog no sa mga nagapapili no sa didri makabanan sa bahin sa aton siring nga mga kauturan at the same time sa aton siring nga mga kabombo nagapapili sa pagka-mayor, vice mayor sa pagka-konsihal diri sa may syudad sang Bacolod. Di ako milik na coordinate kuana no ng tawag sa gani ng usual na or common na no nga ang ginapatigayon nga makabanan no ginapatigayon sining lugar no as board of canvassing naton sa mag-canvass kita sa boto sa mga nagapapili diri sa syudad sa Bacolod ara gina sa session hall sang sangguniang panglungsod sang Bacolod. Sige, balawon tani karon kay ano pang dugang preparasyon ng mga eskwelahan naton. No, ang aton sa makabanan nga mga eskwelahan no diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod ang handa naman no sa bahin sang sining parigayon sang sining bukas sa probuton nga adlaw sang Lunes nga mangin presinto naton no nga abot silingon padulungan sang aton nga mga kauturan padulungan sang aton siri yang mga kabombo no para nga magboto sa Lunes nga daw. No, so ti ilang taon taniya no kay ligad na pang check manaton no ang ining pila ka mga kwanta no pila ka mga eskwelahan ti kaina nagyan naton dire makabaran sa kwan no nagyan naton dire kaina sa Monte Libano 1 and 2 may ara makabaran sa mga paghimos na no na kwan na hitso na no ang entrance no ang exit sang mga botante naton sa palabuton nga Lunes. So mula nang panugyanta although ang COMELEC nagahambal no siling sang Commission on Elections kon COMELEC nga ang ara sa within sa perimeter no mga 30 meters from the polling precinct no meaning to say ang dira pa sa sulod sa eskwelahan ginaiya guro no ang entertainaron pa hasta nga makaboto. Kundi masarado alas 7 sa gabi. So kung mag-close nga alas 7 sa gabi kag may 30 meters away ikaw no nga mabuto dira sa bahin sang imo nga presento pwede pa ikaw makabuto no. Pero ang gusto ta nga ipalabot nga mensahe mo ni no nga abi mahulat pa kita no sang hapon aga pa lang pero sa Domingo tulog ka mo temprano no nang kwan ka mo nang tulog temprano no then bugtaw ka mo aga pa no himos paligo pamahaw gid no kay basi magkalala tumba ka mo to pila sa presinto kay hindi ginamihimo nga may pilahay da no sa tagsa ka mga presinto no. So ang iban bala mo may mga hampang pang iban nga daw paligis pablaw sige daw pwede deliver si kwanaw tiniga no tinunto ginago na nga kwan nga siling way ka deliver o gahulat ka pa imo may deliver ibigya mong boto mo so dako bala ina nga violasyon nga badakpan ka mo kun naga-operate ang Commission on Elections o kun ang COMELEC no so vote buying and vote selling is illegal. So ina may penalidad nga imprisonment no pwede ka na mapreso kung mapamatudan no gagin baligya mo ang imo sa nga boto. So ti iban ka paligis pa ti maluoy man kamo no sa aton nga mga board of election inspectors no mga pulis naton no ang aton nga mga auxiliaries dira mga katapo sa Commission on Elections no. So tinga hulaton mo pa maghapon ka magkadto no subuto ka santo sa dikta sa imo konsensya. Hindi nga ti gahulat kapag sino matunghol sa imo da
Kag amurang butuhon mo. Oh, kung sa bagay ti Dres Bacolod may desisyon naman kamo iguro no? Tinyo man ay desisyon kung gusto nyo ang ipanayon, may last term pas Mayor Bing Nardiga, tinyo man ay diretso. O kung gusto nyo naman tigil singgitan tos piyak pagbago o kon change, tinyo naman ay diretso. Why na ya, hindi ka na magmatter sa kwarta kung ano, mas mayo gani na, kay why ka nagbaton sang kwartas politiko, no? Kay kabalo ka mo, ang politika des Pilipinas, protect the mak. Kwartahanay na niya, kwarta-kwarta system na niya, no? Kaya magabutante, subong wise man, may mga nabalaan matada nga may kwartag sa wala, or, may nabalaan matada nga, why gid ya nagabaton sang kwarta halin sa politiko ti kabuto lang gid sa kahipos mo lang sa no may gani na kay may sukton kabla no may balik ka sa ila kay man ti kung nagbaton ka na tapos gimbuto mo kado hindi man ang amo ang iya pagpamala ti ano bing rason nga buyayawon mo sa di basi ibalik naman niya sa imo nga magsiling nga ay ti nagbaton ka man do mo bla na. So gina-educate nato ng aton nga mabutante, no? Nga hindi gid ipagbaligya, hindi gid pag ipabakal, no? Kag hindi mamakal ang mga politiko. Dapat amo na, no? So nagapalamati mo karon mga politiko ni tabot sino mga sungayan ni, no? Nga nagabaligya iya makabanan ako nagapamakal sang boto. Kay kabalo naman kita, ining politiko, nga nagapamakal sang boto, no, pagpungko na pwesto bawion niya gina. So, why gid sa may mimo, perde gid sa Japon ang mapuluyo dira. No? So, bala naman anong status sa Bacolod, di nyo na diretso, no? Pag-ustok mo da, pero desisyon na kamo sa temprano. Saling ko gani, sa Domingo sang gabi, tulog kamo temprano, kaon temprano, tulog temprano, bugtaw aga pa, 14%, tapos buto, in a matter of pilan man lang na, no? Mga 10 to 15 minutes, okay ka na. Uli na sa balay mo, no? And then, ubra ka naman sa mga ulubrahon mo da. Nga bimulat kayo paghapon, disturbuhon mo pang imo nga mga hilikuton. So, ambot ko sino nga politiko diri sa sudad sa Bacolod, ang wala ka pamakalas ang boto. Wala nagagasto. Matamba, kung may panghatag na tugay ko 20 pesos, sus Mariosep. No? Kag may aratag 50 pesos, no, may matag 100 pesos. Tag 100 na pero sakit man na sa bulsa. 100 mo tag 100 or mag 200, mag 1,000 pila na, no? So, mag 200,000 man. Marang ibanti nagatigana gid milyones, no, sa day. No, kay mo nang ginakuan na mga single voting pa, hindi kay kamo mag single voting. No, kay nga kumplitohon nyo, kung diri sa Bacolod boto kay mo 12 ka mga senador. Isa ang mayor, isang vice mayor, isa ang congressman. Muna na. No, kung madiskarte nyo da, may mga 16-0 kitang nabatian, may mga 15-0, tinyo naman na. Importante nga kumplito, nabla nga wa isang kuano ay bingaw. Ang baluta, no, nga imo sa nga circulan. So ginapanamdom na sa Commission on Elections, no, kung COMELEC, wala hindi na kinanglan ang vaccination card, magdala facial, dala na gid guro face mask, no, kay niya hindi pa nagiguro sa madula gid ang face mask. So hindi na kinanglan nga magdala kita face shield, hindi na kinanglan nga magdala kita sa face mask, sang vaccination card, no, kay may mga proseso man sila. Tayaan man na kamo sang 45 thermal scanner gali. No, tayaan man na kamo sang thermal scanner da, no? Kung mabalaan nga high ang mo temperature taas 37 sobra, no? Ibutang ka man na sa area nga ginprepara na sang Commission on Elections. No, so hindi lang magkalipat nga magdala sang face mask. No, and then sa presinto may mga ma-assist man na sa inyo da ara da PPCRB, no, ara da mga watchers ng tagsa ka grupo, no, kag amo na magagiya sa inyo da, no, pangita sang inyo kay bala mo may ara ko isang sus nahapunan lang saya sa pagkadto pabalik ko sa kakita ko din ang ngalan niya di nga presinto kay may magin pang clustered naman nga mga precinct, di ba? So abot kon ang sa una precinct number mo man na Japon subong. Hindi na siguro kay nagdamo kita. We have a total of 324,000 now nga registered voters
sang syudad sa Bacolod. Pero I doubt kung makabuto ang kapin sa 324,000, base kwara lang sa bahin sang 200,000 or 250,000 makabuto kapati iban sila da mga senior citizens naman mo. Pero ilang taon talaga, no? Ang importante dira nga kung may kasarang ka pa magkadto sa presinto, kadto ka para nga magboto. 21 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagad karon dugay man ang report ni Bombo Dennis Rubica. Dire man sa bahin sa ato sa palatuntunan ang mga balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. No, so ang ining pahayag no sa didrisang aton nga gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, Governor Bong Lacson, no, sa koordinasyon sang Comelec LGU sa agud nga magbantay sang isolation area sa mga polling centers. Ti upod sa kay Governor Bong Lacson, ara man dira ang pahayag ni Dr. Ernel Tumimbang. Adre man sa aton sa ring pagpangalaga. So at the same time makabanan no report makaron ni Bombolya ni Sermenado ano natabo nito sinigaran to may sulod tong balay duha ka makagawad. Duha ka makabalay sang kagawad ginsulod sa armado nga grupo. Ginapangita kunong kwarta sa eleksyon. May ara na nada. Tapos ang lain pa kay nangawat pa cellphone, pinangdala pa nilang cellphone sa mga persona nga tuto sa duha ka mga balay. Blon tanan ko ano ng investigation sa mga kapulisandra sa Banwa sang Hinigaran. Pwede ba naton ni matumon nga election related ini ang nasambit iya makabanan nga insidente sa Banwa sang Hinigaran. Ano close fight kaya nga away sa Hinigaran daw? Nabati ko kuno daw nakakuan kuno mo no daw kernel kuno ng iyang I think bana or asawa. Hindi ba nagani kilala. Galing ko isa si Mayor Nadi do may kurukulba man jutay na kay may kontra sa mo. Dira sa Banwa sa Hinigaran. Pero importante dira kung nagasalig ka na lang niya no nga madaog ka way ng problema na. Kag di kun kabalo ka na magbasa no sang kuan lakat sang imong mga constituents kung sino gid ang inyo ang ila nga magabotohon. Sige, 25 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa pagpangalagad. Karon istorahanta no kay buwas na ang final testing and sealing sa mga VC machines naton no diri sa may bahin sang area no sang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang final kick-off pa sa mga rally sa mga presidential balls sinabantayan sa kay Vice President Leni Robredo nga ti kadamo masang tawo nga nagatambong sa iya sa rally kag ang presidential frontrunner ang numero 1 sa survey Bongbong Marcos. Di ginistoryahan naman ko ng mga dirty tricks allegation no pila ka adlaw antes ang pinili ay diri sa pungsod Pilipinas. Ang PDP Kusi Wing no sa diri makabanra mo ni ang ginpili no sang Commission on Elections no nga legal nga partido. Pimentel hibi, Pacquiao hibi. Kay silang kikilala sang Comelec no kay bro ko mo break away man ni no ang ining grupo no nga kuan no grupo iya makabanan no nga PDP Laban diri sa bahinsag pungsod Pilipinas. Sige, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Diman sa aton sa ringa pagpangalaga. Sige no? So standby, pabalik na to no? Detalye sa mga balita ato sa ringa pag-istoryahan pagkatapos gidamang sini. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Bombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang. Pabalik na din sa atong siring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Para ka managapati din sa atong siring nga paratuntunan sa Zona Libre, kung sa lagad Bombo po sa Espino. May nag-message tibla sa aton nilay Bombo. Kaya ko pariente ko ni. May kilala ko yato ni Alex Espino, pero ngalan niya ni kuno Alex Espino man. Sige, primo mo yung gabi na sa imo, taga diin ka primo. Kag sa kay Ma'am Letsra Namlud, no? Nagapabati sa Barangay Caridad, Davao City. Family Dolman, no? Sa Mabukal Morsha. Thank you, gid, no? Archie Dolman.
Diri sa aton sa liga pangalaga. Sige, desay mo na hantanay, no? Report ni Bombo din sa Rubika. Standby bomboan si Don Sorilla. Balonta, no? Ang ining panugyan kag pahayag, no? Ni Dr. Ernel Tumimba to sa Provincial Health Officer, no? Sa probinsya sa Negros Occidental. Ini pala may kang tanan sa sining mga kuan na to bla measures kay patuman no? Sa maabot sa dring pininay sa Lunes, no? Mayo 9. Okay, ang DOH sa kasagad naman sang tinikal, no? Ang Department o kanang Department of Health, no? Sa bahin sang sining kwan bla, no? Mga COVID naman Pwede na ta kalabuot sang kwan naton do gusto ta pang magbalik. Hindi ko nagdamo ng kaso dapat do kadugay na. Pagsugod sa mga gatherings ni, ti mansagan mo ay sa mamelaton-laton to aw. Sakta be si Bombo Renes sa Piakalinya, Bombo Renes sa Megabi Press Kamin. Bombo Pons na nagkaroon na ito na ang koordinasyon sa aton sining kumilikag sa mga lokal nga health offices no diri sa mga banok sila sa Negros Occidental ang bumupon sa pagbantay pagbutang sa mga personnel sining aton iga-establishar ang itawag nga isolation facilities sa tagsaraton ka mga polling centers sa mga eskwelahan naton bla nga kita magpatayon sa aton sa buto bumupon kay isa sa mga guidelines na bumupos sa ato sining commission election nga dapat may aragid butang nga mga magkabig isolation center sa tagsa ka mga polling places bumupos kaya considering ko ang procedure bumupos ko ng isa ka botante pagsulod gyud sa polling center kuan sa temperature as measured as aton mga pahig sa kumalik kati kundo maglapaw sa limit ka temperatura bumupos mag 35.5 sabi dira no i-isolate na siya dito sa dalon sa isolation area no dito na sa monitoron kay dito na siya pabutohon bumupons no so sa nagligad nga Martes sa ginapatigayon nga provincial joint security control center meeting most of the report tabla tis ko to magluwas sa aton ni FP PNP kay iban pa sektor sa aton nga gobyerno ang provincial health office no isa sa mga ginapatawag man no hatag marabi sila measures sa sining tikang karon panibag-o nga tikang kay ti election kita under pa sa pandemya sa COVID-19 para mo sa madigan election tido wala lang niya kung mo'y pandemya kita tiamo na isa sa magidugang ang pagpamtang sa isolation center Bombo Pons no so sunod sa kay Dr. Tumimbang ining aspeto karon sa aton parte sa aton election ilan na ninaytso nga sinati ang tagsa kay mga natungdan nga mga local government units na may dapat may ara sila ibutang mga personnel nga magaman sining isolation area bumupons no dapat kuno nakamanda ang mga personnel nga mag-check sining abing mga auto nato nga may mataas na temperatura. Yes. Klarohon ta lang so no need na magdala ta vaccination card, face shield, face mask ko pwede pa na vaccinated ka man ako hindi pwede ka gid makaboto. Correct Bompos wala na iya ginakuan wala na iya sa guidelines no ang sa guidelines lang face mask Bompos no kag of course no kay ang proseso sa Bompos babuto kada isa ka batch bla at a certain time daw pulo lang ka botante ang pasudlon dira after sa pulo guwa sila another pulo naman amo nang proseso pero importante madala ka nga face mask ang face shield hindi niya bumupos kay lanon ang vaccination card wala naman na gina-required ang proseso lang pag-abot sa polling center kuan ka temperatura kung mataas mo temperatura naglapaw ka sa standard amo nang dito ka 37.5 babi pons dadlaw ko na to sa isolation facilities kag after guro 10 minutes 5 minutes kuan ka liwat sa temperatura pwede kung magbalik as normal
puguan ko na daya nasa selection area kay pabutong ka dito sa imong persento. Pero kung wala si pagkuntay mo siniyang temperatura sa second time, ang guwas na da kay sa explikasyon to ni Attorney Salazar nga kung da ka magbuto sa isolation center na may ara ka pirmahan nga waiver bumupons na kaya ang mga proseso sina ang natungdan ng mga polling personnel siya na tumukuha sa imo baluta no kadalon na sa imo to sulod sa isolation center isolation area dito ko na pabotohon pero ang resibo doon di mo na makita na sa mga arat na nabutang sa waiver mo bumpo sa mga proseso o sa second time around nga nagbalik sa normal mo yung temperatura pag-uwan ko na sa isolation center no dito kay balik sa imo sini nga natungdan nga presento bumupons so mo na laki pagkot sino maman sa mga isolation center sinadira alalang man ang Comelec personnel kay kulang. Kulang gani po sa Comelec personnel to sa mga banwa pila man kabilog Comelec personnel. Kay bupos hindi man sila train diya bi nga mag atipan ka angay sini. So of course ara senator ang koordinasyon sang tagsa ka mga municipal and city health officers na nga sila inadala ang magaman with complete panabi equipment na naka posible mas maka PPE dira magaman naka gloves no tanan bumupons no kay hindi mo na ubalan kaga sunod pa Dr. Tumimbang once may isa ka individual nga butang tabiti mo na ang temperatura nagtaas na kag tapos da siya nagbuto wala siya nakadto to siya presento nga hindi lang basta-basta nga after siya nakabuto pag-aon siya no ya dapat may recording may monitoring ang isa ka local government unit sa sina nga persona kay ngiti inadaan ang hilanat isa sa mga simptoma mo ngiti base in due time magkuan sa bala mag-positive sa coronavirus nga after nga magbuto makagawa sa isolation center dapat ang LGUs iga-monitor ina ang nasambit nga persona kay budlay man ko dong base bala buyan balik sila buluyan tapos carriers gali magkalaton-laton naman to do mo na proseso bumpos muti initanan sila naton na istoryahan ini sinagligad nga Miyerkules nga meeting nila bombo pos kag initanan na plaster na hitso na nga amo ni ang mga proseso nang implementar sa maabot ka Lunes adlaw sa eleksyon kung may ara gid man sa individual nga siling naton mataas ang temperatura sang iya pagkadto sa iya siling nga presento bumupons pamatian ta si Provincial Health Office Head Dr. Ernel Tumimbang ko man during this time ang Comelec has the full authority over the local mo sa conduct sang election process. So ang akong advisement to kay attorney nga they can coordinate sa may local municipal health office or city health office for that matter or even ask sang assistance nga during that time sa conduct sang election may nurses nga ma-deploy. If there is parang mga concerns naman sa kanila ginasilingtang for isolation kay dason ang monitoring sang patients right after the election monitor man sa local kay definitely clients na nila mo kabudlay nga hindi mo makatch dayon right away kag ma-isolate or ma-quarantine para hindi maglapta amo nang concern ta hindi kay na-isolate ta dito kay paboto then release ta without the local knowing so do kabudlay sila so I think may mga preparation na sila then that's it siguro kasi ko that is just a day. But ang Comelec, in fairness, nag-purchase man sila sa mga PPEs nila, no? So may national level, ipadalaan man sila. May mga mask naman nga na-distribute sa different localities. I hope nga maka-access man ang Comelec for that sa mga different LGUs ka nag-distribute at mask mo. Those a week ago na ka-distribute na ta. Not necessary for election, but any supplies nga they need to dispense kung kinahanglan. Yes, dapat ilagay na yung responsibility to monitor during this time. And they should be aware na may conduct ang gatherings, definite ganaya. There might be violations of health standard, minimum health standard, health protocol, most especially in social distancing.
uneven siguro sa wearing of mask. So they should monitor sa any events. Most especially during the conduct of voting sa isa ka venue. Kay critical na siya mo. That is where you can catch some those na medyo ma-problematic later on. Most especially those manifesting some fine symptoms. So at least makatch mo early, ma-prevent mong ma-quarantine mo and all. So it's an effort na should be tutukan para at least ma-sustain tang whatever we are enjoying right now. Okay. Meaning ko sa tanan makabutog, ito magsaka Yes. ni mong temperatura, papawayon ka dalaw ko sa isolation, i-test kaliwat, kung magnubo, pwede ka nakabuto. Correct. Kag kundo hindi gid man may bumpo sa ko magnubo ti konsige abi maintenado nga mo temperature dito kay buto sa isolation. Na makabuto kagid kay ka pa man confirm nga COVID positive mo. Ang confirm nga COVID positive lang nga ara sa isolation, ara sa mga quarantine facilities o ara sa mga hospital. Amo na bumpo sa di makabuto kay i-confirm na sa mo, ha? May layi man kita, may kasuguan man kita nga di ba based sa guidelines ang Interagency Task Force kako nang isa ka COVID positive dapat naka-isolate siya, hindi sa dapat magadto sa damo tawo, no? So kung isolated kay muya or namentara ka sa quarantine facilities ara ka sa eskwelahan kay ara ka sa ospital kay positive COVID positive kaya hindi ginya pwede makakadto sa sa presinto, no, kay positibo kimo no. So ini mga mataas ang temperatura, hindi pa man sila confirm nga COVID positive mo sa muna makabutog sa gapon, no, bumpos, pero dira lang sa isolation area or isolation center kung hindi gid magnubo ila temperatura mo gambal dito kung rimbaga ning mga kung may ara gimda makabuto bangod wala nubo ila temperatura, so ang LGU i-monitor gining individual, no? After nga makabuto siya, no, kay base ito carrier siya, kag mubalik sa sosyedad, balik sa pamilya, balik sa barangay, balik sa purok, kag base makalaton siya. Amo nang ging klaro ni Dr. Tumimbang kay siya paagi man sining sistema ma-monitor man sa ma-monitor sa Ingelius kung sino ang suspected ng posible base carrier man sa coronavirus. So muna hindi lang pwede nga kung nagbuto to siya sa isolation area, tapos siya buto, pabayaan lang siya. So may obligasyon ng isa ka local LGUs nga monitoron ina nga individual after nga makabuto siya bumpons, no? Subong buwas na bumpos sa tumituring karon sa bugos sa probinsya. Subong may mga nagligan pa nga adlaw, may mga nagapatigayon na sila siling mga kwan katapusan abing lasuran nila nga mapag tipon-tipon, no, kay until na lang buwas, no, Mayo 7 ang pulong-pulong, sa aton sining mga kandidato karon buwas sa gabi pagatapak alas 12 pasado sa tuwang gabi buwas, no, wala na sang kampanyahanay bumupans. So enda sa kampanya wala naman mga airtime sa radyo, sa telebisyon pagka Domingo. Why na until na lang buwas lang gid bumupans, na until buwas tomorrow midnight, no, 12 midnight amo na ang katapusan, no, sa kampanya. Kung may mga nag-schedule nga mga rally, meeting de avance, pulong-pulong pabidra, no, buwas, kailan din sa magpalapaw alas 12, no, sa tuwang gabi, no, para hindi sila base kung mareklamuhan sila sa kontra nila, base makasuhan pa sila sa Commission on Election. Bongpo sa subong adlaw kag buwas na mo ning biradira na mga last ditch na sa kampanyanay no sa aton siniya nga mga kandidato national man o kon sa lokal bongpons. Sa mga pinanaton ka mga update mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica sa Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 na ang takna sa gabi sa aton sa ring pagpalagad di man sa aton nga paratuntunan. Kaya mo na, why sang kwan kay peti basib lang may kuan naman na karon, no,
post sa social media nga kung hindi vaccinated hindi kakabuto. Wala na sang kamaturan, no? Why gaya kita kinanglan vaccination card? Kadto class presento kay may thermoscanner man. Oh, so pag-abot mo po, why kay kiti masulay kasi nito kung aga ka pa, ti okay lang na, no? Pero kung hapon ka na makadto, kay paligis-ligis ka pa. No? Siyempre pa abot mo init pa huwa na pa silong-silong sa handong. No, para nga magtahaw init sa lawas ta kay ti masulay ta sa init kadto sa kwan mo, no? Sa tagsa ka mga presento. So tanan subong pwede gid makaboto ha, vaccinated ka man o kon wala. Kay iti way man sa may ginadumilian dire, no? Ang importante nga ma-exercise naton sa right of suffrage, no? Na pagkit sa konstitusyon nga maboto gid kita kung registered voter ka kag active ang imo sini nga nga active ka sa voters list. So in 2 consecutive elections like a midterm, no, and presidential of 2016 kag midterm elections sa 2019 gaway kaya nakaboto, automatic ngalan mo deactivated na. Hindi ka na sa finalist sa registered voters, dapat isang time pag-prestro ka mo. No, mo na lang tandaan nyo, kung wala ka mo nakaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon, no, hindi na magkadtos presento kay pag-utok-utok lang ka muna. Kaya ngalan yun, hindi na madala sa finalist ang inapagkit wala sa pertahan sang mga eskwelahan. Ang eskwelahan, no, sa dito makaban, isa ni sa mga kag-tradisyonal na naton, no, nga ginagamit, tradisyonal na naton, no, nga ginagamit iya makabanan ang ining nasabit iya nga mga eskwelahan as polling precinct. So ang Department of Education nag-announce sa maligad starting May 3 last Tuesday until May 13, no? Wala sang report anay sa eskwelahan. Sidwak si man ang bakasyon nila, no? Tingala kung makilala ko teacher ka na ami lang sang matsaga niya kay ano ay sa problema kay bakasyon gali lawig mabalik sila sa May 16 pa. Oh, sige, tsimpo mo na para makapaliwaliwa mga teachers ta. Makapaminsar ka maserbi naman ni silang daan sa Lunes, so sa Prabuton nga Mayon 9. Okay, sige. Ma'am Gigi Padilla, Vergara, no? Pasalamatan nilang ko ng medic kag pulis sa barangay Talos, Salvador Benedicto, kaya nag-rescue sa accident. Uy, may aksidente kahapon sa Kasisidmo, no? 5 PM sa area. Kag nagapasalamat sa nga safe ang siyam kalakip ng iyang bana si Tata Vergara ay nano tabuao. Good evening, no, sa imo bumpon. Sige, wala na kuno kampanya, sige pa ka mangay kag dulay bakal buto muna gani, no, mga politiko nga mapanulay bla. Kapay pag ni magdalaog ni mga nagapamakal buto ay, no, pangmuyuon tabi kaya di daog, no, ang ining nagapamakal buto ni. So okay na maayuda nga napanagta kiti national government na, pero ning blanco isa daw katuso nagibla kag lampingasa naman classic politiko bla, no, kayo di patula nga politiko nagapamakal sang buto muna ginindi yung pag-ibutang sa pwesto, no. So kay ti laban-laban pagpungko niya sa pwesto mangawat gid na. Ano pa binghimuon niya din ang bawion ng bilyon yung gasto. Mga putoy-putoy kag ti kunisano no sa nagagasto yawan gid sa 4 minutos sa kaligad sa tak ng rason sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Speaking sa eskwelahan, i-check tabi, no, ang report man ni Bomboan si Dosorilla, no, dari sa ato sa ring pagpalagad. So kay magluwas sa eskwelahan, gin-check man naton ang aton nga SP, no, session hall ta. Diri sa bahin sang sudad iasang Bacolod. Ang aton nga session hall, no, diri sa maibahin sang sudad sang Bacolod, no, para nga ti baloon tayo makabanan, no, kung ano naka preparado, no. Ang aton nga session hall. Ang COMELEC, ang COMELEC siguro iya makabanan nagakuha na, no?
nag-coordinate naman siguro sa city government naton sang sudad sang Bacolod para gati ang session hall dira ang kwanon no nang himuon as canvassing area sa mga nagapapili no diri makabanan nagapapili sa pagka-mayor, nagapapili sa pagka-vice mayor, no, nagapapili pagka-konsehal kag congressman. Buti ni magkalaperde ni din pang puluton na ihan, no? Basi ko sa tangkungan naman puluton na. Ini magkalaperde mo nagasugid lang atin. Kung kwanti do hindi ka mamasapakanda, ti ilang taon tagid bi. Tapos akon lang no? Parugyan ko lang sa mga botante sa sudad sa Bacolod. Although registered voters man ko di sa Bacolod pero hindi ko ya magboto. No? So, kay may obligasyon kita iya mo. Di ba? Parugyan ko lang magpili ka mo sa mga konsehal bla no? Palihog lang hindi naman pagpilian ang obra nila ya pungko pamahaw pamati po uli ay. No? Sus maluoy ka mo sa future sang sudad sa Bacolod. Na? May isa pa gid ka konsehal nga obra niya ang iyang tuka, ma-adjourn lang permis sa sesyon. No, kama second motion ng obra niya. No, isa dia pungko mo lang bilog nga sesyon sa una sang online o hasta sa face to face. Bilog nga sesyon amo na tubang bisa interpolate wala. Di din nga pneumonia na, no? Di nang kalag na sina nga mangin isa ka konsehal. Sang sudad sa Bacolod. Balaan nyo na ko sinuna. Kabudlay bala, no? Di bilang nga ginbuto kaya sang tao tapos ikaw yati no mapungko ka lang da imo hasta matapos ang sesyon di anong ordinansa ang napangduso sini anong gitrabaho nila sang pandemya ni nagpalanago man ni sila hindi masam kita sa tion sa pandemic ang iban ginagamit ang issue sa pandemya para nagati may ibato sa kontra imagine no kung gusto mo gid magserbi di sa Bacolod no tinguha kaya sang imo may nada. Kay nga ti the more ga ginasagad mo kakuting kontra mo, the more ngang tawo giinit sa imo. The more ngang tawo, no, nagiinit sa imo. Mula na kada mo damo kita gapapili mga konsehal subong pilian nyo na ang maalam, no? Ay na blang may kapasidad kag may abilidad sa pagpangalagad. Tindi nga sus ang performance gintagaan chairmanship pero isa ka tapak sa merkado wala. Kung sa bagay di nagdalaog lang ni sila tungod sa kay Mayor Bing siguro no. Sa grupo ni Bing. Muna man ang istorya ti kung kung pensaro ta tuod man gid. Ti lang taon tabi. No kanu gid ang mga abilidad sini nila. Pero sa akon lang ti ako di nako. Kun ako vice voter no sa Bacolod ako magboto na kay for the last 3 years na ako na monitor ko naman ang ilang abilidad. Kundiin gid sila asta. Kung dito kaya sa ginhalinan mo balik ka na lang to no, muna bla. Kung siya lang gina-refer ko ni ibang tao ba sa misinterpretar nyo naman, no? Kaya nga ako yung personality as a commentator, hindi ko kalikaw hindi ko niya hambal. No, kag hindi ko makomentaryahan, no? Wala gid nga klase mga konsyal. Why performance? Diri sa sudad sa Bacolod. Sekta si Bombo Ansindo Sorilla, interview sa kay Attorney Joseph Edward Quansing sa Pekalinya, no? Kaya sa Bombo Kim. Bombo An, sa report, please come in. Bombo Pons na ang Bacolod City Government Center, partikular ang Sangguniang Panlunsod Session Hall nga sa gihapon mangin venue sang canvassing sa palabuton nga Lunes, May 9, 2022 elections, meaning 3 days from now. 3 katulog na lang Bombo Pons, May 9 na, no? So kay City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing, ang pinaka-latest nila nga coordination sa COMELEC, kaya nag-coordinate gid ang COMELEC, particular si Attorney Revo Sorbito sa ila, abi sa Government Center, agud mahandaan or sa preparation sa venue. Kaya ang ginahingyo sa Bombo Pons sa venue,
venue, government center, facilities. Pero as to sa preparasyon, no, pagbutang dira sa mga balo, ano na gani pagtawag sa ano bala sa mga kinahanglanon agud nga magpatigayon sang canvassing iyan na sa COMELEC. At the same time, Bombo Pons may iyara man sang ginatawag nga augmentation sa bahin iya sang security, no, sa aton nga makatapos ang kapulisan. So all set na, all systems go na. Why na sang problema? Kasi by Monday, Bombo Pons, ang barganin ni Attorney Joseph Edward Consing sa gin-announce man ni President Rodrigo Duterte, wala sang trabaho, no? It's a special non-working holiday. Na, oo. Yes. So off limits ang dira mismo sa area, particular sa Sangguniang Panunsod Session Hall, dira gid patigayon ang canvassing, Bombo Pons, meaning dira na transmittal na no? Kay matik computerized na kita, i-transmit ang data, figures, no, sa halin sa mga clustered precincts. May nagkakatabo na siya, Bombo Pons. So bali sa Bomboan, may dako nga monitor, may butang na no, sa Session Hall. Correct. May dako nga monitor sa Session Hall kag sagwa man mismo sang Session Hall dira sa Government Center, gidya may LED na dira nga ibutang, Bombo Pons, para transparency sa publiko, no, kag mahibaluan kung ano nagakatabo sulod sang Session Hall. Amo na siya ikapila naman ini siya nga election, Bombo Pons, nga dira since nga especially nga ini pagtawag ng automated na halin sang 2010 ang election sa pungsod Pilipinas. So wala naman sang problema, no, hambal ni Attorney Consing, no, ang pag-coordinate sa iya sang COMELEC is ara gid, kaya again, no, ginabuligan ni siya sang syudad, especially dira sa Government Center, kay Bombo Pons dira patigayonon ang ining venue sang canvassing. Sa dugang nga pagpahayag, pamatian naton ang City Administrator sang syudad sa Bacolod, si Attorney Edward Joseph Consing. Attorney, inabalang na gani sa 'di ba sa NGC ang dira i-conduct ang canvassing, no? Yes. Dire. Yes. Pero all set naman na iya, Attorney, as to sa preparation dira iya sa NGC ka Monday. Oo. Actually, since kung hindi ko magsala, late last week, nagsulat na din si COMELEC Election Officer Attorney Revo Sorbito kay Mayor. Ginpang listay na yang kinandanon, and then kapila na mag-meeting sa aton mga opisyalis dire, particularly si building administrator sa ilang opisina kuman, siya nga mga kinandanon, operasyon niya, hasta sininga adlaw nga koordinasyon namon, and sige na ni, halos everyday ari di siya, kag ma-set up na sa niya nga mga gamit kag ginabuligan sa syudad Bumbuan nga requirement siya ginatuman tamay. So Attorney, na siya bali ang ginpangayo ng Gijesang City is the venue. Ang ginpangayo sa COMELEC. Oo. Ang pangayo sa COMELEC is the usual venue, and kung ano da ang mga tables at chairs, ang set up dire, put up sang isa ka LED wall sa stairs kung madumduman naton every elections may ara gito da LED wall sa gwa nga gina-flash ang kinatabo sa as the results come in, gina-flash na sa gwa sa LED wall ta. So plano ta may ara na gyapon on May 9 ang canvassing starts. Tapos ang aton security preparations dire, ang sa traffic, halos tanan nga ginabuligan ta gid ako. Oo. And Attorney, by Monday, di ba wala naman office sa Government Center? Oo. Exactly. Oo, so it's a special non-working holiday. Oo. So sinula na, Attorney, ang mabalik ya sa NGC. Ang mga empleyado hindi gina magbalik sa Monday. Wala gid. Except kung may ara ikaw assignment to facilitate ang canvassing, then you will be required to work. For example, ang mga taga-building administrator, sige na sila yung report to ensure nga ready tanan for canvassing. Paglabot May 10,
kundi may opisina na kita. May mga areas lang dili nga off limits ang mga empleyado kag ang mga aton nga mga bakulod nun na magkadto sa NGC. Mga off limits na nga areas diri sa sulod ng NGC, and even sa parkingan may aralan naka-reserve nga parking spots for COMELEC and our police, ang aton BCPO kag ang military nga magabulig man sa secure sang lugar. Okay. Pons na batian naton si Attorney Edward Joseph Consigan, City Administrator sa Siyudad ng Bacolod. So ready na security, no, ang mga facilities, ang gamiton, no, para sa canvassing sa palabuton nga Lunes, no, sa adlaw sang pinili. So may mga police man nag-deploy, no? May police, kompleto ni siya Bombo Pons, no. Agud masiguro ang safety, ang safe, no, kag ano ni pagtawag ang nga honest, nga transparent inaabi ang pagpatigayon ihasang canvassing, no. So dira man na kung sino magdala og dira man ang proclamation kaya radang COMELEC Bombo Pons, no, kag gina-expect gani nga sa kaagahon nga na Bombo Pons kada siglang manabing subong hindi nakahon-kahon kadasig sang isipay subong Bombo Pons, no. So pag-transmit sang data automatic okay sang nagkakatabo abi, no, mayara na Bombo Pons nga aberya bala. So mayara nga i-manual i-transport gid, no, pero kung wala lang Bombo Pons by sa transmission di ba ni Gora? Anyway, i-check tabing Pag-asa, no, sa Lunes kung anong kapalaran. Tadi kay kung mag-ulan lang bumuan, ang ulan ko isa do kuan pa na mo, maka-delay pa na sang transmission mo. Epekto sa signal or nanong pagkaimdag. Tika ba pa okay lang no? So, Bombo Pons, amo na so far, ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad, no, sa takna ng alas 8 sa gabi. Tingnan mo na sa, no, ang aton nga session hall serve as schedule sa aton sa nga canvassing, no, sa mga nagapapili diri sa may bahin sa sudad sa Bacolod. Didra na tanan, no, mayor, vice mayor, sa mayor duwa lang kapadlagan, no, vice mayor 3, no, sa bahin sang pagka congressman daw 5 na sila, no, pagka councilors si damo mga 38 I think, no, ang nagapapili, no, sa pagka konsyal sa may syudad isang Bacolod sila na tanan. So halin sa mga polling precincts, no, kundi tingbon ina, no, so i-transmit na to, no, sa bahin sang government center, transmit dira sa may bahin sang session hall, no? Di kun marasig man ang transmission, nilabutan las 3 las 4 kagahon. Balaan ta na kung sino ang kwan, no? Kung sino ang magadaog di ba? So automatic ti kun mera naman lang kag may delayed pa to abi nga gamay, no? Tapos hindi naman gali makatapal sa abanse, i-proklamar na lang na. Kay kabalo ka mo na si gani subong mo, no, mas trabahoso kung manual o kung manumano sa sini. Pero ang isa naman, no, sa mga taon na to na factors hindi, kay last to, grabe to sa mga councilors na delayed to, no? Ano to? Sige lang, balikan tala niya ang Commission on Elections kay kung may glitch abi o problema, no, sa bahin sang data gabi nga mag-send, hindi kasi na BBCM pagkadtudra sa government center, no, dalon ginaya ang ang ginasturan bala sang kwan, no, ang chip, no, ginasturan bala na sang mga boto, dalon gina kay ibutang didto, no, kay i-transmit iko isa dugay pa dapat ning ang server niyang telco ni bla, no, ang PLDT kwan na subong ting PLDT kitan ligado na kabisyo-bisyo, no, ti basi bla kon labugayo naman bla. Dala taga-antos maluoy kamo ay, no, sa mga nagapululaw aton isam na ni kadlaw pero ang bati sinislawas na ni amak, no,
tinasway nga itong parugya kita, inom daw tubig, vitamins, amo gina. Dapat kay iti para may resistensya kita. So dalon na kung di magbisyo o kung magbisyo dalon gina to kay dito i-transfer. Di ko sang transfer it takes an hour pa, no? Especially kung bugat. Pero kung nami man lang tiyempo ti dasigla na, no? So i-check tani sa COMELEC kung balati, let's say for example, labi may pero tabo last 2019 between Councilor June Gamboa and ang nagapapili mga konsehal sa Marlon Solidom, kilala kay Tigbatas, no? Kung wala lang to na-delayed, no? Natapos sa tayong proclamation. Pero gin kuan gito bla mo, gin hulat gid tanan, no? I think daw muna, no? Para tingob na lang proklamar bla. Kadto da ang magadaog da, no? Kadto da ang magadalaog kag mo ipang bayaw sang Commission on Elections. Kung COMELEC oy proclaim nila. So mo na so far, no? Nakita nato nga mga problema. So the rest, mo na kung isa, kita na sang liga so 2019 na kay nakabulos na to kay bumbuan mga alas 4 pasado sa aga, no? Nakabulos na to sa government center. Sus, kita mo mga teachers nga nag-serve as Board of Election Inspector sa kilid sang NGC nagatululog kilid sa dingding sa NGC sa 3rd floor. Kung sa 2nd floor sa session hall, gayagdag inuragok, no? Ti ano kabe, no? So ti parte sang trabaho ta. Ti mga BIs ti serve ni sila nga may mga kuan manda, no? May ara man sang tawag sa ni sang compensation, no? May ano man ni sila may bayad. Kay ti nabudgetan na ni sang Commission on Elections so kung sang COMELEC, no? Ang bayad sa mga mag-serve as Board of Election Inspectors. So that's it, no? Sa probinsya naman niya, tiya mo niyang sabahin sa aton nga kwan, no? Sabahin sa aton nga social hall naman na iya, no? So dira naman na, no? Sa Negros Occidental Provincial Capitol, no? Kuan kada magsaka ka sa Capitol Steps, no? Kuan kada, no? Saka ka, diretsohon mo lang na kanden kuan kada yon, no? Nang diretso ko to sa babaw. Okay, ara da iya makabanan, no? Ang social hall. So dira naman na iya, no? Kasi gad sa session hall pero ti do medyo gamay ang session hall, to dito na butang sa social hall, no? Ti daw malinong subong ang probinsya, no? Sa Negros Occidental, ti may makontra man tuod si Governor Bong Lacson, ti daw kalinong, no? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer Amuman. Kundi sige lang kung ano man ang ginang kuanda, kung ano magid ang mangin mangin tunaan, no? O resulta, no? Sang eleksyon ti respetuhon naton para sa aton nga mga kabombo. So di bla, no? So hindi nga ti mga istorya bala nga masaling kay mo yang ati kung magdaog kuno si Kwan may people power naman. Hindi nga just mga people power na no batasam na sa mga Pilipino na bala nga kun maperde bala do damo pa bala mga Kwan, no? Damo pa ta mga lusot kay mga diskarte bay ina lang da, no? So pabayan ta na lang da. Way na ta dapat yung mga kabarangay isaan sa da. Ang tawo nagdesisyon na. Kung botohon ka isang tawo, kung sure ka gid, kung sure gid yung tawo botohon sa butang ka sa pwesto, ni nano pa nga maginamo na. Kaya lang ano mo na, kausa na sang tao. Di ba? Natural na nga may silikati may ara ka pagduwa-duwa ka, dinayaan ako kung ano. So given na. Gamay ara nga mga reaksyon, no, sa mga politiko. Pero pamangkot, kung daog ka guro, hindi ka magreklamo. Sa maperde mo lang na, no, nga nagreklamo kasi ay nano to man. Ako ning gin-endorse ang sa ANC niyo, ako ni ang daw kadalakat ko. Grabe gid ang kwan sang tawo sa akon. Way kakabalo ang kontra mo gali sleeping giant. Way kabalo. Ang kontra mo gali sleeping giant. Ti ano ka endorsement to kay ti way hindi kaya gusto bisang tawo. Da mo na pala, no? Muna nga mga senaryo, no? So, wala sang pierde kung wala nagreklamo. Especially kung crucial. Sana libo-libo. No? Sadyang away na. Sadya niya makabanan
no, nga away, no, especially kung malibo-libo lang yung abanse, pero ti kung mga mil de mil o 5,000 pasaka, nguyong sigad. Balik ka to, sa bukid din, anong muti, no? Muna lang kurong the best ng mong ontos na. Di ba? Sa aton sa ring nga mga kauturan, no? Diri sa aton sa ring nga panghalagan. Sige, no? So, ready na ka mo? Updan nyo kami, ha? Sa nasaling tanang, ang Bombo Radio Bacolod, no? Ang Bombo Radio Bacolod isa sa magadala, no, sa pinakamadasig, no, komprensibo nga resulta sang eleksyon. Diri ka mo tutok, diri ka mo tutok sa aton, diri sa 630 kHz. May Facebook man kami, no? Ang Facebook page naton, no, nga Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube, no? So, makitaan makita, kag babatian sa YouTube. So, manang pinaka importante da, no? Nga ti kwan kita, no? Nang magabantay kita. Especially mga national post ba usad yama, no? Kada kasiling na ko nagligad nga ang away subong yan between lang, no? Sa kay former Senator Bongbong Marcos and Vice President Leni Robredo. Ikatinguha, mabilib man tani kay Leni Robredo, no? Nagabato man sa kagati, hindi man madula ang mga supporters siya, damo man. Ang nagaupod sa iya nga mga supporters, no? But as I've said, ang Pilipino, no, more or less yung target gani sang sang Comelec ang mabuto, ang mga isip lang nga buto, although mabuto ti mangara guro sa 30 to 40 million. Ti ang maisip lang guro nga boto ti ara lang sa 25, no? Ay nabla mga official count gid 25 million voters, no, maderira, or base posible mag 30 million pa. Mas nami kung magdamo-damo. 27 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring nga pagpalagan. Ano man sa ato sa ring nga palatuntunan. Pagbalik ta, report sa Patrol Bombol yan ni Seminado. Isroyhan ta maning endorsement yan ni Vice President sa candidate Rizalito David. Sa kay Vice President Leni Robredo, tinako nga bulig man ni kay BP Leni ang endorsement daw ni David. Pero tiyang iya to yung running mate to yung bilin niya sa katabdaban. Ano ano bala? Sa mga gusto ba lang nga mag-file, kung balaan nyo malang atiduan mang numero, muyong na lang kamo. Pasabad-sabad ba kamo da, no? So, tila tawablaw, balaan nila nga ti, do sa tangkungay sa Pluto na, nang endorse na lang Bisat pa paano At isa kabulig man kay BP Leni Robredo, no? Dugang-dugang tibong sa iya. Para may ibato masako kay BBM kay ti sa survey ti do bilin gid sa kuno mo sa survey, pero matutod nga survey according sa kampo ni BP Leni Robredo sa Mayo 9. Magkabalik kita pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skill. Paradyo Pabalik na rin sa atong saring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Nagkapanagpamati rin sa atong saring palatuntunan sa Zona Libre. Kung sa ilagat Bombo Ponce Espino. Check na yung report sa patrol. No? Si Bombo Lianis Elmerado
Ano niya tabo ning parte bala ni sa ginsulod nga balay to sa duha ka mga barangay kagawad sa Banwa sa Nigaran. Now kay kuno pagkitaon nga kwarta para sa politika. Di way man sa may nakita to ka maarmado. So, anong investigasyon or latest nga investigation no diri sa mga kapulisan sa Banwa sa Hinigaran, no? Kay iti kabudlay ni karon nga por pabayaan talang ini. So may inisakta impormasyon na baton nga daw robbery man kuno to. Ang natabo kay may mga cellphone nga ginpangkuha. No, may mga cellphone nga ginpanguha. Pero way man sa makita kwarta to para sa politika ko no. Ano gidabing investigation no sa ngaton nga mga kapulisan sa Banwa sa Negara. Sa patrol Bombolyan, please come in. Bombo Pons, sa subong nga Bombo Pons sa ginatan-aw sang Hinigaran Municipal Police Station ang isa ka anggulo o kon motibo nga ini ang pagsulod sang 12 ka armado Bombo Pons sa balay sini sang duwa ka mga kagawad sang barangay San Miguel. Dira sa may barangay 1 Bombo Pons sa may Banwa sang Hinigaran nga isa ka politically motivated Bombo Pons no, hindi lang basta robbery o kon pagpangawat ini Bombo Pons kay sunod diri sa hepe dira no sa Hinigaran Municipal Police Station si Police Captain Ryan Villasario Bambupon nga ini ang balay sa duwa ka kagawad dungan ini nga ginsulod sa 12 ka mga armado nga grupo Bambupon so may mga dala sila nga armas at hangkag sunod sa mga bystanders dira Bambupon mga manugbo ini kasubong man sa statement sang kagawad nga armas luthang ang dala which is ini ang kagawad Bambupon no pareho nga kagawad sa barangay 1 nga si Marciano Dizon kag si kagawad Jose Cruelan Yap Bambupon so bali ini ang 12 ka armado Bambupon dungan ini no nga nagasulod sa duwa ka balay sang kagawad which is tatlo lang gid kaulot ini ang kalayoon sa balay ni kagawad Dizon kag ni kagawad Yap Bambupon so bali anom ini ka mga tawo ang nagsulod sa ilang balay which is ini ang ila getaway vehicle Bambupon isa ka Innova kag ang isa ka Bambupon no duwa ini ka salakyan ng ilang getaway vehicle so mga Bambupon so preparado gali kay may mga salakyan gali ni. Yes, correct ka Bambupons. No? Kag ang ila, ang lain pa Bambupons, kay ang declare nila sa mga bystanders nga makandak sila sang bypass operation. Apang Bambupons, ito sa bahin niya sang mga kagawad, wala man ini sila nakuhaan sa mga droga o kung ano nga mga illegal drugs kag wala sang unit Bambupons. Kaya supposed to be once may bypass operation, dapat connect ikaw Bambupon. So kung mayroon ka augmentation sa bahin sa mga kapulisan nga yara within sa municipal o kung sa city Bambupon. Pero ang pamangkot ininila sa mga armado nga grupo kung diin ang kwarta sang eleksyon. Sa Driman Bambupon sa ibaluan naton nga isa ini ka leader man sa nga grupo ni Mayor Nadi Arceo Bambupon. Ini ang duwa ka kagawad Bambupon which is ginapangita nila ini ang kwarta sang eleksyon dira sa duwa ka kagawad apang wala sang may ginhatag ini ang duwa ka kagawad sang kwarta so ang ginkuha ini nila Bambupon ang cellphone sang pamilya Dizon nga 5 kabilog so subong nga Bambupon may mga CCTV footage ini ang Hinigaran Municipal Police Station para matrace pagid no Bambupon kung diin ini nagakadto o kung na diin padulong ini ang salakyan nga ginasakyan sang armado nga grupo. Mulyan, ano kunong mga armas nila to? Bambupon mga malipot naman ini no ang armas luthang ang dala sini sang 12 ka armado nga grupo hindi man mga lagba gid bala Bambupon. Oo. Di pagsulod sa ila to sining duwa ka mga kagawad ano way gid mga kontakto sa ila tumatupad balay na kung gipangwa ang cellphone nila to wag sila tupad balay to nga magtawag sa pulis. Bambupon sa bahin sinisang mga kagawad Bambupon so pati ini ulihin na sila nakapangayo man sang tabang Bambupon no kay gabi na ini nga ginusulod sila kag arang mga bystanders Bambupon ginkuha ni no sa pahayag man ni sa initial nga investigation ginkuha ini sang mga armado ang cellphone sa mga bystanders para hindi sila maka-video sa nag-declare sila nga ma-operate sila bypass. Pero pagkatapos ito Bambupon ang cellphone ka mga bystanders ginbalik naman ni sa mga armado nga grupo. Bali ang ginkuha lang gid nila ini ang cellphone sang kagawad na pamilya ni Dizon Bambupon. Mga anong oras gito gani ang pagsulod nila? Bambupon so sa mga pasado na to Bambupon alas 10 ini ang pagsulod sa gabi.
Sa nga gabi Bombofons sa initial nga investigation. No? Mga alas 10:30 gid Bombofons sa Mayo 4 ini ginasulod sa nga dusik armado nga grupo. Why ni sa mga balay sa palibot? Or tupad? Bombofons, may mga pamalay man. Sunog sa investigation, 3 ka balay ang ulot ni sa between sa duwa sini ka mga kagawad. Siguro Bombofons amo ni magsulod ang mga armado kadlok na mag sa mga tupad balay kiti gintayaan na ni ang duwa ka kagawad kaga nagdeclare ni nga namangkot kung diin sini Bombofons amo lang ginang nahambal kung diin ang kwarta sang eleksyon. Amo lang gina party sa statement sini wala naman kung ano nga ginhambal sulod sini sa investigation sa Hinigaran Municipal Police Station. Ang waigri do bagsakan ang balay kuno ng kagawad sang kwarta, that's why pinangita nila to. Siguro Bombofons no kay ti kabalo naman ta sunod diri kay ti gapadalagan ini si Mayor Nadia Arceo si valido ka leader man ini ang duwa ka kagawad so base naga sa bahin sini sa mga armado naga-expectar guro nga may kwarta ini nga ginauyatan ang duwa ka kagawad Bombofons subong ginapadayon pa ni ang investigasyon sang kapulisan kung ito ini ang sa likod sang krimen o kana sang insidente nga pagkapangawat ni Bombofons. Okay. So initial nga sang pulis robbery. Yes, sa Bombofons ang motibo robbery kaga politically motivated kid Bombofons. Pwede man na makapablatter ni sa kagawad. Sino ngalan sa mga kagawad gani? Yes, sa Bombofons si kagawad Marciano Dizon kag kagawad Jose Prowilan Yap. Pwede ni sila makapablatter nga ti trespassing, grave threat, no? Gin-threat man sila? Yes, correct ka Bombofons. No? So siguro na blatter na gid ini, no? Kaya may mga investigation na nga napagwa kaga kasubong man nga spot ini ang sa bahin sa Hinigaran Municipal Police Station. Sige. So nakapablatter na sa kagawad ni? Yes, sa Bombofons, no? So sa gyapon padayon ng investigation sini sa bahin sang kapulisan. Okay. Bombofons sa dugang nga detalye pamatian bala naton ang pahayag ni Police Captain Ryan Villasario ang hepe sa Hinigaran Municipal Police Station. Actually, ma'am, amo nang ginaanuhan naton. So, as of now, unidentified pa gid ang aton mga suspect. Yes. So sir, sa investigation niyo sir, ano gini ang natabo sir prior sini sa nga pagpangawat sini sir? Kag sino ini sir, mga pila ka bilog sir ang suspetsado? Actually ang pag-gather natin sa mga information which is dito sa area, so mga 12 sila ka 12 ka armed men. 12 armed men lang nagasulod dito sa duha ka kagawad sang Barangay 1. And then allegedly gapangita sang election money ay kwaon nila since that wala sila nakakuha sang kwarta, ginkuha nila ang cellphone sang kagawad Marciano Dizon. 5 ka cellphone and then ang iban na ginabilong man sang iya pamilya. Sir, ini ang duha ka kagawad related, sir? Ang duha kagawad, na sa ni mga leader ni Mayor Jose Nadia Arceo ang ila relasyon sang so that's why ang di naton mano kung ano gid ang motibo sang mga 12 ka armed men nga ginaano naton nga suspect. So para sang paluak naton nga investigation, so naano naton nga ang ila mga getaway vehicles kang ginasakyan sa aton armed men. So suno naman dito sang mga bystander dito sa area, nagapanaog ni sila kay nagabunit ni ang mga 12 ka tawo. And then ginahambala ng mga bystander dito nga gakandak sila bypass operation. Yes. Pero sir, diri sa bahin sir sang mga bystander, sir, wala gid sila naka-report sa inyo or nakapamangkot naman diri sa mga armed group kung ano ni nga unit, sir? Amo na wala man sang naka kay adlock man ang mga bystander kung pamangkot kung ano ang ila unit. Sir, nakilalaan o na naibaluan kung ano ni nga mga armas luthang ang ilang nga dala?
So sa base sang ano nato no kay amo ni ang gintaya sang aton na mga kagawad, so short arm nila dala nga mga armas luthang. Sir, ang duwa ni kakagawad, sir, mag-utod ni sila, sir. Isa lang sila kabalay. Actually no, hindi sila managutod, lain-lain din sila nga balay, pero lapitay lang. Oo. Yes. So ano ni Yap ang pangalan sang isa, ang apelyido sang isa, ang isa si Dison. pila ka ulot ni sir ang balay sini sa isa kakagawad ni kagawad Yap kay ni kagawad Dison. Ano naton mga tatlo lang kabalay ang ila ulot sang ila balay. Yes, sir, may CCTV footage ka mo nga nag-gather? Oo, may ara kami na gathered nga CCTV footage sa footage ang ila vehicle kung diin sila ga standby ga agi. Amo na ginano patry pa namon ng iban nga mga CCTV kung mahagit kung diin gid sila ga palagyo nga direction. Yes, sir, pero ini sir dungan gid ni nga din sulod ang balay sang duha ka kagawad, sir. Oo, adungan bali ang busi ni ka mga persona bilang naghat na gano'n na sila nag-separate. So, sir, ginatanaw nyo di ini nga election related ayhan? Posible nga political motivated. Posible nato na hindi nato na siya nga anggulo. But base naman sa mga ebidensya nato kagano, hindi klaro nga hindi ka stand ang aton evidence nga amo na sa election related. But ang pinakaklaro natin diri is robbery, ginapangita nila ang kwarta. So ginakuha nila ang cellphone. Pero sir, ang duha ka kagawad wala man dara sang kontra, sir, no? Actually wala. Subong lang gid sila man nga ginamo ni pila na sila ka terms man as barangay officials. Wala sa matabo sa ilang amo ni nga Sir, may mga statement nga pagwa ini ang mga hold-upper, sir, batok sa mga kagawad, sir? Wala man kuno ang gina-statement nga amo ni sila. Ang ginapangita lang nila is ang kwarta, tapos ginapangita man nila si former kapitan Ami. Oo, asog na mo nang naanohan naton nga motives pangawat. Pero hindi nato ni hindi man ang other ang angle naman base political motivated, posible. Sir, may unit o na model sinisang salakyan nga ilang getaway vehicle, sir? Oo, isa ka Innova kag isa ka Fortuner. Si Preprado galing mininto say ang nagsulod na dati may kayaman, may financial, may guts. Correct ka na, Bombo Pons, kay hindi basta-basta, dusi kabilog, kag may mga salakyan, kag armas luthang pangadala. So, planado, gid ka tama, Bombo Pons. Okay. So, dapat kung na gina, no? Padalma, gina yun, no? Sa ato sa rin nga mga kapulisan, no? Dira sa Banwa Sinigaran. Kay, balaw kita, ang kwentuhan, ay Bombolyani, Sinigaran, kung ano siya mo, no? Daw may koneksyon ko sa pulis, lalaki ng kontra ni Mayor Nadida, no? Babae, Bombo Pons. Babae. So, asawa, may, yes. babae, may bana nga ara sa serbisyo sa pulis. Yes, correct ka, Bombo Pons. Amo na, Bombo Pons, ang padalman pang investigasyon sa kabahin sa Hiligaran Municipal Police Station. Why na iya kwarta sa mabalay-balay, ara na sa GCash, ara na sa online, sa bank online? Kaya mataguro din pa, Bombo Pons, sa cellphone, kaya basta ara sa GCash ang kwarta. Hindi mo siya balaw ko, basta may password man to? So, basta hindi lang mga kung Android lang Bombo Pons, do ka hapos lang na aguro, no? Kung may sagad ka mag-coating sa ilang cellphone, Bombo Pons. Sige. So, pang mayoon talang tapos, seleksyon ti okay naman niya. Hoping nga ti mangin peaceful lang ini, kag matalunsay nga matigayon sa babot nga Lunes, Bombolyani. Yes, so kabay pag-ina, Bombo Pons. Sige. Bombo Pons, para sa pagpangalaga na libre, iliti Bombo, yan ay Bill Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod at sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Report ni Bombo yan ni Sil Minardo. Ano ba sa ato sa rin pagpalagad dagdangat sa ato sa rin oras 58 minutos na nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Investigasyon ni sa aton mga kapulisan sa Banwa Sinigaran kasunod sang sining pagsulod sang puluyan sang duha ka mga barangay kagawad
sa nasambit nga banwa. Ito ang latest nga development ra no sa aton sa nga mga kabombo. Sige no, ngagaw ko lang ni mga kabay. May harap pa ta, no, may bilin pa ta bumbukim. Sige, alas pa sa ato sa pagpangalagad kay si Pacquiao Subong, fighting sa Tor Manny Pacquiao kag sa Tor Coco Pimentel nagahibi. Matapos gindeklarar sang Commission Elections ang legal nga PDP political party, ang PDP Laban faction nga ginapamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte as chairman. No, kag si Kusi, no, Kusi Wing agin kilala nga official political party sang PDP Laban. Sige, dalas daso nga bumbukim ati alang-alang naman ato sa ringat sempo no diri sa ato sa ringat pagpalagat sa bayan kamo sa Santos nga Rosario kag sa Bombohan ay sa gabi. Ayon agad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa popo ng pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones? Sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imo. Mga misteryo sa kasakit, abato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa hadigay. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon,
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 6 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Kag tatlo na lamang kaadlaw ang nabilin antes ang May 9 national and local elections. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tutup sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. 3 days to go antes ang eleksyon. All systems go naman ang COMELEC na deliver na ang mga VCMs kada local government units kag iga-deploy naman no buwas nga adlaw ang mga kapulisan kag mga uniform personnel nga magabantay sa mga polling precinct. Buwas nga adlaw Mayo 7 katapusan nga adlaw no sa campaign period. Tinagabaka-baka gid last minute ang mga kandidato sa pagpangampanya kaya pagpatak sa alas 12, 12 midnight buwas no pagka Mayo 8 na bala 12 AM hindi na pwede kapangampanya. Pagkaadlaw sa Domingo, igapatuman ang liquor ban diri sa syudad sang Bacolod tubtob sa adlaw sang Lunes election day, may kang tanan no sa pagpatigayon sang pagpiniliay sa Mayo 9. Nagahatag na sa instruksyon si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa tanan nga mga police stations nga buloligan no ang pagpatuman sining liquor ban. Santo man sa COMELEC, ginadumilian ang mga sari-sari stores nga magbaligya sa makahulubog nga mga ilimno no, ginadumilian man ang pagbakal kag pagadakpon ang sinuman nga madakpan no kon maaktuhan nga nagabakal o kon nagainom sang alcohol. Pagka-Lunes, special non-working holiday no adlaw na sang piniliay ti wala kita sang rason, especially kung registered voter ka kag wala ka sang trabaho o kon obligasyon no, so wala kita sang reason nga hindi kita magboto. So, dapat gwa gid ta no, makigbahin gid kita, let's exercise our rights gid and responsibilities as Filipinos kay mahambal kita isama lang naka-vote no, isama lang naka-boto, will I make a difference? Yes, no, only one vote out of 65, no, 65.7 million, but every vote counts gid mga kabombo. This year, hindi kaangay sa kinaandan, pila sa mga voting rules ang nagbag-o kagin pang islano bangod sa COVID-19 pandemic. So bangod sini, may ginpagwa nga mga pagsulundan santo sa guidelines ng COMELEC bilang kabahin sa padayon nga pagpatuman sa mga minimum health protocols sa tion sang pagboto. Sa tion sang pagboto, dapat i-observe no kon tumanon ang mga masunod. Sumiyari kita diri mga kabombo sa mga do's and don'ts no kano mga dapat naton himuon sa eleksyon kag kung ano ang mga hindi naton dapat paghimuon sa adlaw sang eleksyon. Una kita sa do's, una dapat magsuksukid kita no sang face mask
sa tanan nga tion ti maskin hindi eleksyon kabahin gid na nagihapon sa aton nga protocol dapat magsuksok kita sang face mask, especially magpadulong kita no sa mga polling precinct. Ikaduha, ipabilin ang social distancing pinaagi sa malapit isa ka metro nga antad sa isa ka gisa. Kag for sure ang mga pulungkuan ti naka-distance man sa isa ka gisa. Santo man sa protocol man no sa IATF kun may lugar magpanghugas ang kamot gamit ang tubig kaga habon kumiyara dabi sa eskwelahan sang mga gripo bala no. Pwede man nga mag-disinfect gamit ang alcohol. Sa pagboto, usaron lamang ang igahatag sa Board of Election Inspectors o kuna BEI nga official marker. Mahimo nga magdala ang isa ka botante sa listahan sa mga kandidato nga luyag niya pilion agod nga gamiton nga kodigo bala o kuna mayara kita na nga do mga listahan bala sa mga senators nga imo botohon halin abi sa president tub-tub sa local nga mga candidates. So pwede kita no nga makadala agod nga hindi nyo malipatan ang ginpanglista nyo nga mga pangalan sa luyag nyo nga pagabotohon. Importante nga basahon no sang maayo ang ginatamdan nga balota agod mapaiway ang pagsala. Kay ka very sensitive bala nga daan no kay voting machine na ginagamit magsala-sala ka lang daya posible nga hindi makount ang imong nga boto kanugon. Sa pagboto sa Mayo 9 tuig 2022 Lunes nga adlaw, mas maayo no nga aga o kuna temprano pa magpadulong sa may polling center agod nga mapaiway ang malaba nga paglinyahanay. Sa kinanda no nagadamo ang magapila agod nga magboto sa pag-abot sang takna alas 6 sang aga tubtob alas 7 sa gabi inibangod no sa ginduga nga igapatuman nga mga safety measures angot sa COVID-19 pandemic. Kung tapos na abi boto no ginapanugyan gid nga magwa na no kang magpauli kaga hindi na magtiner sa presinto o kung sa sagwa sang presinto agod nga matagan sa nga ligwa ang nagasunod nga mga botante. Ang nagapanugyan man gani ang COMELEC no o kung ang mga kapulisan man nga magwa hindi na bala magchika-chika pa kung sino tong imo gin-vote, sino tong imo wala gin-vote no rikta na puli sinyo puloy-an. Ari naman ang mga don'ts, ang mga dapat likawan, ang mga ginadumilian no kung mga dapat hindi naton paghimuon sa adlaw sa eleksyon. Una, sa pagboto, likawan nga magasobra ang kadamuon sa mga kandidato nga pagabotohon. Kay ang overvoting ang mangintunaan nga ma-invalidate ang imo nga boto. So i-check yaron tagid no nga hindi gid dapat magsobra ang aton nga i-shade kay ang sample sa senators no 12 lang na da ang aton pwede mapili. So check yaron tagid dapat nga 12 lang no ang aton nga pagabotohon. Hindi pag-pilon, pag-ukuton o kongision ang mga balota. Sa nahambal na sensitive no ining mga ballots kay machine nga daan. So kung ukuton, tagision ta may probability gid ya nga hindi ma-validate no, hindi mang-invalid ang aton nga boto. Hindi pagpicturan o konkodakan ang mga natapos na fill out nga mga balota. Ay sa karon nga daan kadamo sa mga nagamay day, kadamo bala nga kadagiyo bala naton do gina-document ginaton pero hindi pwede no picturan o konkodakan ang natapos na nga fill out nga mga balota. Hindi pwede ka take picture no sa sulod sang precinct. Hindi man pag picturan ang mga voters receipt. Namo ginano hindi naton i-anon ta lang no, hindi lang gid kita maghagay post bala no, especially kung ara kita sa sulod no sa voter precinct kag hindi mapapicturean ng balota, syempre kag ang voters receipt. Hindi mag-participate sa vote buying kag vote selling. Ang isa ka botante ang hindi mahimo makaboto sa nasudlan nga sala nga presinto. So dapat i-checkeron tagid antes pa man abi ang May 9 no, hibaluon nga daan ang imo nga presinto pinagi sa bulig sa nga latest nga precinct finder sang COMELEC no, isa ini siya ka website. So hindi na natin kinanglan nga magalantaw-lantaw pa dito sa piertahan abi no sang kada classroom kundi naton pangalan kay pwede na naton ma-checkyar maskin subong pa lang no sa precinct finder sang COMELEC o kon magkadto sa imo local COMELEC office. Lastly no, magpangamuyo antes magboto, vote wisely. Correct gid no, at the end of the day kabubuton man gihapon sang Ginoo ang matuman no, kag maskin sino pa da ang magapungko nga presidente abe, mas sovereign gihapon no si Lord sa aton nga pungsod. So let's vote wisely kag kun ano ang mga resulta no, batunon ta. Basta insakto ang proseso. May nabasahan ta nga base damo naman ko na ma-post kag may days ang ilang mga koko
nga may indelible ink sa Lunes. Hindi pabayaan ta lang sila ya ilaman na account no, ilaman na diretsyo. Ti post man kamo ino kung hindi gani hindi nyo pag-i-view. Ti 3 days na lang gid no antes election. Pakabuot na tama ka bombo no, may mga nang block kag nang unfriend pa kuno ya kay nag-ilis profile picture ang isa. May frame na balahaw ang ilang ginasuportahan nga kandidato. Nga dano susubong na guluwa ng mga frame no nga may mga pangalan sa inyong mga candidates. Tila bay malang ning eleksyon i-treasure nato ng aton nga relasyon no nga gin-build kay at the end of the day ulo tanay man tagihapon no tanan para sa pungsod. Antes naton pagkakuhaon ng mga balita nga natipon ni Bombo Lianezil Minardo tuhoy sa isa ka babae no dito sa may syudad sang Bago arestado pangod sa pagpangawat kaga 52 anyos nga amay patay matapos ginluthang sang mga armado nga grupo sa syudad sang Sipalay. Antes ina diri kita na mga kabombo no kay may panawagan ang presidente sang Ukraine si President Volodymyr Zelensky no sa karon nga nagapadayon ang pagpang-atake sa Russia sa Ukraine no masobra duha ka bulan humalin sang Pebrero 24. Napisar nga malayo kita sa pungsod Ukraine magluwas abi sa pagpangamuyo we can send help no sa aton nga mga uto didto. Ginunsyar ni President Volodymyr Zelensky ang isa ka global crowdfunding platform no agod nga mabuligan ang Kiev nga magdaog sa gyera batok sa Russia kag liwat nga matukod no ang mga infrastruktura sa nasambit nga pungsod. Ining United 24 platform no isa ini siya ka website kung sa diin sarang kita nga makadonate, makahatag sang pondo agod nga maprotektahan no ang ilang mga soldado, magluwas abi sa ilang mga sibilyan no or luwason bala i-evacuate no ang ilang mga sibilyan kag liwat no nga matukod ang Ukraine. With just one click no pwede kita makapadala sa bulig sa may Ukraine. Kadto lamang kita sa ilang website. So ang ilang website i-type lang naton sa may link na bala no sa may URL U as in letter U tapos 24.gov.ua no sa liwat u24.gov as in gov no .ua. So u24.gov.ua kaga magwa na dadayon ang website. So makita nyo man ang itsura sina no sa aton nga Facebook Live sang website kaga ara na da ang itsura ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa background sang site. Kaya dira sang button nga make a donation ti may mga option kung para sa diin mo i-donate ang imo nga gusto ihatag no miyara sang defense and demining para ini sa mga soldado nga nagapakigbato no sa Russia para sa ilang mga weapons no sa mga Ukrainians mayara man sa medical aid para naman niya sa mga civilian bala kag kasubong man sa mga soldado nga napilasan sa mga evacuees kung mayara man sang option nga rebuild Ukraine para naman iniya sa liwat nga pagtukod sa Ukraine. Kaya kung makitaan ta guba gid no halos tanan nga mga syudad kag banwa dito sa may Ukraine except lang siguro sa capital city nga Kiev nga wala na sulod no sang mga Russian forces kaga may option man kung paano kita makadonate via credit card, via bank transfer, via PayPal kang mayara man sang crypto. Paring pamatian bala nato no ang hingyo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Today, the whole free world got united around Ukraine, countries, companies, international organizations, and most importantly, people. Now you too are among them. Thank you. Only together we have the potential to stop the war that Russia has started and to rebuild what Russia has destroyed. Together we can help freedom defeat tyranny. This fundraising platform is a part of Global United 24 initiative that has been launched to support Ukraine. Here, in one click, you can donate funds to protect our defenders, to save our civilians, and to rebuild Ukraine. All funds will be transferred to the National Bank of Ukraine and allocated to the relevant ministries. Reports will be updated every 24 hours. Every donation matters for victory. Donate to protect. Donate to save. Donate to rebuild. Today, Ukraine is fighting not only for its own freedom, but for the freedom of the whole democratic world. We will always remember your contribution to the victory of Ukraine, to the victory of freedom. Thank you.
no, napatian ang panawagan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. So, kanami lang balay lawago, no? Volodymyr Zelensky. Magambal tayo, Vladimir Putin, bao katalaka? Tunto bala? So, amuna, we can help Ukraine. Paagi diri sa liwat ang website, u24.gov.ua. Pwede nyo man ma-search ang United24 sa inyo dira ang mga browser. Kag ang pondo ang makadiretsyo inino sa National Bank of Ukraine. Kag maghatag man ang ilang gobyerno sang update every 24 hours kung ano ang gingamitan nila sang kwarta. So kung maibulig kita, let's help gid. Kung sa Mayo 9, ginapreparahan diri ang eleksyon no, sa Pilipinas, dito naman niya sa Ukraine ginakangawaan ang May 9 kay ang May 9 Victory Day inino karasya. Ti may nagagawa nga mga spekulasyon bala nga basi magdeklarar na gid sa full-scale war ang Russia dito sa Ukraine. Ang Mayo 9 nga daan importante gid inino para sa national identity sang Russia bangod ginamarkahan sini ang anniversary sang pagkapierde ginluto sadto sang Soviet Union no ang Nazi Germany sa katapusan sang World War II sang 1945 ti ginaselebrar gid ini sang pungsod Russia. Sa syudad sang Mariupol sa Ukraine nagapanghimos na to kuno ang mga soldado no tinloan nila ang lugar, ginapangkuha ang mga senyales ng mga nagkalaguba bala no nagkalamatay. Kag kung natawon tama balgid nga they're up to something bala may plano gid sila yati posible nga may patigayunon to sila nga seremonya no sa Mayo 9 kag ginalantaw nga basi magdeklarar si Vladimir Putin, Russian President Vladimir Putin sang another victory sa Ukraine. So we'll see so far nagapadayon man ang evacuation sa United Nations sa mga nabili ng civilian dito sa maya syudad sa Mariupol. 55 minutos ang nakaligad sa Taknalas 9 sang gabi. Antes na itong kuhaon ng mga report ni Bomboliani Zil Minardo, may ari kita di public service announcement. No? May panawagan, ginapanawagan ang kung sino man ang nakakita sa wallet ni Dominador de los Reyes. Oy, parehos kami pilido. Dominador de los Reyes, 87 anyos, nawigit halin sa Florenceville, Tubtob sa Gardenville. Nagabike lamang no si Sir Dominador sang nawigit ang iyang wallet. Ang nasambit nga wallet ang nagaunod sang nanari-sari nga mga IDs kaga kwarta nga nagabalor 7,000 pesos. Sa nakakita, palihog contact sa cellphone number nga 0930-9949-3587 sa liwat 0930-9949-3587 o kung idulong dari sa istasyon sang Bombo Radyo. Ang nagapanawagan si Dominador de los Reyes. Kaya na nagkanto dari si Tatay Dominador no nagaugod-ugod na siya. Imagine 87 years old no. Do hindi pa niya mabuksan ang pertahan sa maayo pero nagsaka di siya sa istasyon agod nga magpanawagan. Kaluloy bless ang sitwasyon ha. So basi may makitaan ka mo dira nga wallet, may IDs man to unod. Kaga ang unod nga kwarta no, hindi gid kita matemtar iuli gid naton kay hindi naton. So pwede nyo lang makontak ang number. Kaga pwede nyo man diri madulong sa istasyon no, sang Bombo Radyo sa 2nd floor CBS Development Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. 58 minutos ang nakaligad sa Taknalas 9 sang gabi. Siningation aton at checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol. Kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani, please come in. Bombo Sere, ginaaligar ang miyembro ng Robbery Hold Up Group, tiro patay sa syudad sang Sipalay, Bombo Sere. Sa din sa investigation sa bahin sa Sipalay City Police Station, sulod sa puluyan tiro sa mga wala makilalaan nga mga armado ang grupo ang 52 anyos nga biktima ng Pojeri no mga alas 11 ini sang gabi sa sitio Malipayon, barangay San Jose, Ciudad sang Sipalay, Negros Occidental. Kaga ini Pojeri ang mga suspektado pakilala pangakatapo sa militar no kagang biktima ng Pojeri kilala kaya Raimundo Villanueva, residente sa nga nasambit nga lugar Bombo Sere, kay ginaaligar ini siya no nga miyembro sa nga Villanueva Robbery Hold Up Group nga naga-operate sa Banwa sang Kawayan kaga kalapit nga mga lugar Bombo Sere no. Sunod rin sa kapulisan no o kana sa investigation sa Sipalay City Police Station, so yung taning nga kuhaon sa mga suspektado nga ginakataan patikan katapos sa New People's Army ang carbine rifle Bombo Sere.
sa nga biktima at salig gintiro sa nga mga suspects ni ang biktima sa amo ini ang gintunaan sa iya gilayon nga kamatayon Bombo Jairi, no. So wala gihatag ni Villanueva ang iya nga armas sa mga suspetsado kaga posible ni Bombo Jairi no nga rason ini siya ang gintiro sa mga suspetsado. So Dri Bombo Jairi ginaalikar paryente sa anay leader sa Villanueva Robbery Hold-up Group nga si Riching Villanueva nga ginpatay sa sinalikdan nga Marso 2017 sa siyudad sang Bacolod ini ang biktima Bombo Jairi. So subong nagapadayon sa ang investigasyon sa nga Sipalay City Police Station angot diri sa natabo nga insidente Bombo Jairi. So far sa karon Bombo yan, hindi pa gid confirm yan no kung sinugin man ini mga suspect yang balila nagpakilala nga katapo ko no sa mga militar pero araya hindi pa gid confirmed. Yes, correct yun na Bombo Jairi, no? So, kanamo nga mga insidente yung kapakilala kung aton man nga chikero, no? Ay ni sungagi na sa zona libre la Bombo Jairi. Report ko man nga nagkandak manabay bus operation nga nagapakilala man nga mga katako na sila no, sa mga law enforcement agencies sa Bombo Jairi ini yang nagsulod mas no, nga mga armado sa duwa ka balay, sa duwa ka kagawad sinisa ba naman yan sang hinigaran Bombo Jairi. Amo na gani Bombo yan, nung kaisa ginagamit lang hapos man lang abi magpakilala mo nga pulis ko, nga soldado ko, galiya kontra gali nila ya ang mga uniform personnel, amo na daw ginagubaan lang bala no? Correct yun na Bombo Jairi, no? Si amo ina ang malain din kasi ang ilay nga mga illegal activities, no? Dalahigon pa nila ang mga wala kanang unabo Bombo Jairi o kung mga wala malalabot sa mga ginapang ubra nila nga mga malain Bombo Jairi. Apang Bombo Jairi, isa naman sa arestado, no? Ang isa ka babae nga nangawat tungod sa pagpangawat ini sa syudad sang Bago naman. Kung sa diin ini ang suspect kilala kay Josefa Linaw, 44 anyos, isa ka dalaga, ini siya Bombo Jairi kag presidente sa syudad sang Silay. No, ini ang biktima naman Bombo Jairi kilala kay Josefa Tubay. Josefa Tubay. Parehas ba sila pangalan Bombo Liani, ang suspect kag biktima? Correct Bombo Jairi, parehas sila pangalan na ina-apelyido. So, ini Bombo Jairi, Josefa Tubay, isa ka biktima, no, 67 years old, may asawa, kaga residente ini sang Purok Ramos, Barangay Talok, Bago City, Bombo Jairi. Nasandig sa investigasyon sa Bago City Police Station. Samtang ang biktima ya Bombo Jairi, kaupo ng iyang apo na si Trasya May Tubal, ang nagapang malaklon ini sa sulod sa AM VIP store Bombo Jairi sa nasambit nga syudad. Dinhungod nga kuupon ini sa nga suspect ang wallet sa nga biktima Bombo Jairi nga yara sa sulod sa iyang bag. No, so diri Bombo Jairi isang pag-report sinisang biktima gilayon nga nagaresponde ang mga katapo sa Bacolod o kuno sang Bago City Police Station sa pag-check sa bag sinisang suspect Bombo Jairi dito na nakuha sa iya ang paghinakop ang brown wallet nga ginapanagiyahan sang biktima nga may unod nga 1,810 pesos Bombo Jairi. So ginako man ini sa suspektado ang iya ginhimo. So buong Bombo Jairi yara naka-detain ang suspektado na sa custodial facility sa Bago City Police Station kaga samtang ginapitarar ng kaso nga theft batok sa suspektado Bombo Jairi. Aw sa 1,800 Bombo Liani bayloy agid ang iyang kailwayan no. Mga amon ususubong mo mga pickpocketers bala. Amo gid gani Bombo Jairi madamo na sila sang modus pero kung tanawon ta sa Laragway Bombo Jairi do may lawas pa man sa gani ito kasarang pa man maka ubra no. So pero dogin tungod bala sa katmaran Bombo Jairi ang ila ginahimo si mga awat na lang gid kiti mas hapos siguro ang mga awat pero kung madakpan kasi amo ginaang dako mo man nga disgrasya o kung ginatawag ng amalag. Correct mo ba yan? Kulba lang ko mo ang kapitalya sa mga illegal nga buluhaton. So kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Sa Bombo Jairi sa subong madamo pagid ang kauturan naton ang aral subong sa sagwa Bombo Jairi kay ang temperatura to no medyo mapaan gid ang wala mayo sang hangin bala no so kalaka-laka lang dito Bombo Jairi subong madamo ang bituon ang kalangitan subong may mga jeepney drivers pa man nga nagabiyahe sa mga jeep na kay damo pa nagagwa Bombo Jairi o kung nagasakay nga mga pasahero kaga kasupa sa mga tao pagid kung makauturan naton ang yara kay sako subong Bombo Jairi ang patrolya sa aton nga mga kapulisan no which is subong naga-check sa kada area diri sa syudad sang Bacolod.
Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Bombo Cherry, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zilminardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Adlaw kita sang Biyernes, May 6, 2022 kag 3 na lamang kaadlaw antes ang May 9, national and local elections. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.